guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amugid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876
Luis ukon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure ukon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late Standard Time, 56 minutos na nakalipas sa takda sa 3 sa hapon mga kabombo, no? It's the second or the first Saturday of the month of September. September 3 kita mga kabombo, no? Sa aton siniiya nga mga pinalangga mga tagpalabati. Sa aton sa Christmas countdown, we have 113 days to go before Christmas. Pero antes sa aton siniiya nga Pasko, nagapamaskwa na kita, no? Sa sininga adlaw mga kabombo, mayara kita sa nabilin nga duha ka pamaagi sa inyo sa pagdaog sa aton sininga online activation kashiyahan sinuayhan ang nagdalalaog kagsabahin sa aton si send-in entries sa aton sila studio draw ara mga kabombo sa Studio B sa DYWB Bombo Radio Bacolod sinuayhan ang aton sininga pagatagan sa mga cash prizes and subuman gift packs sa aton sininga padayon nga one o sabahin sa aton sininga enhanced swerte sa palengke promo sa Bombo Radio Star FM 2022 balde-baldeng pa premyo na may cash pa. Without much ado, yari nga aton sininga mag-partner sa Studio B si Bombo Gracelyn Lubaton together with DJ Asher. Guys, take it away! Yes, Bombo Jazz, mayong hapon, no? Live kita diri sa Studio B, DJ Asher, mayong hapon. Oo, mayong hapon na Bombo Grace, do ba si mag Bombo Asher pa na karon ang nato na. So mayong hapon na siliwat, no. So tanan naton nga mga kabombo, no kag mga kastar. No so ano kita sa week 5 sa ato panghatagay sa mga prizes diri sa aton enhanced sa Palengke 2022 sa Star FM kag Bombo Radio. Bodo kada siglan sa chimpo Bombo Grace, no? Siyempre, gadali man kita Bombo Asher nga mag-celebrate sa mga damo nga mga celebrations sa Burmans, no? Mas nami nga dasig, Gani, amo gid ang bako gid Bombo Asher na ko. So Bombo Grace. No pero syempre pwede gid na Bombo Asher na sa mga dalag ko nga mga prizes para sa aton nga enhanced sa Palengke. Kag kagina no madamo man nga salamat sa tanan nga mga nag-intra kag naghulog kag na mga nagdaog man, no. Congratulations sa aton nga Palengke draw nga ginihiwat naton kagina sa may Silaya Public Market, no. Kag syempre kaupod man to kagina man si Bombo Gracelyn Lobaton, no. Kaya nagatag kami sa mga dalag ko nga prizes. Correct, good, DJ Asher. So more Saturdays pa to come, no? Kag makaupod pa kita nila sa gahapon sa enhanced swerte sa Palengke promo 2022 Bombo. Oh, DJ Asher. Sorry. Bombo just yung ka bigay DJ Asher, no? Amo mo nagyapon si DJ Asher kabahin sa aton si pamilya Bombo Asher sa gyapon. Si madamo gid nga salamat. Madamo gid nga salamat Bombo just kag syempre Bombo Gracelyn. Oo, medyo. Pwede man si Bombo Gracelyn mangin DJ Gracelyn. Wow, do ka namin. Katamis, no? Sige, padayon ta. Bombo Jazz. Bombo Jazz. DJ Ash. Oo, Bombo Gracelyn. Oo, syempre, no? Madamo man nga salamat man syempre sa aton nga mga ililintra sa subong naton nga draw week 5 sa aton enhanced sa Palengke 2022. Kag also madamo man nga salamat sa tanan naton nga mga sponsors, no? Sa aton nga sponsor nga Silver Swan Sukang Puti. Sa Silver Swan Sukang Puti, walang labis, walang kulang, nalinamnam. Kag madamo man nga salamat sa Orocan, maayos ang buhay mo. Yes, madamo gid nga salamat sa Pure Gold. Sa Pure Gold, always panalo. Mugid panalo gid kag also madamo nga salamat sa Lifebuoy now in the Philippines. Are, kiss alang ko nagainom. DJ Ash. Thank you so much sa San Miguel Pale Pilsen. Sarap, laging kasama. Okay, madamo man nga salamat sa aton nga mga regional sponsors, no, sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House.
Hindi magpauli. DJ Asher, ang SED Panyawan. Basta SED Marketing, tatak magaling. Okay, amo to sila Bo Grace Lee, no, mga proof of purchase natin kay mga product sponsors natin sa subong natin nga promo nga inaswerte sa Palengke 2022. No, kung wala na sila, no, wala man naging amo na ka-successful ang aton pangatagay sa prizes, no. Kag also abong Bo Grace Lee, no, syempre madamo mga salamat sa tanan nga mga naghulog sa or nagsend sang ilang nga mga entry sa aton yang online activation, no, sang enhanced swerte sa Palengke 2022. So are Bombo Grace Lee, no, sa liwat madamo nga salamat. Kag also reminders lang ha sa tanan naman nga mag-send naman sing ilang nga entry sa week 6 na sang aton nga online activation, mag-send lang kamo on or before no alas 12 sang udto sa adlaw sang Martes. Yes, correct. Gid. DJ Asher, sana ba mo kagina kada sigid sang tempo. So kung ako sa ila, ang mga naga-intra kag wala pa naga-intra, mag-prepare na, no. Be ready kag Design sa sang ilang yes, design gid pa ano gid pandaron gid ang Creativity, creativity creativity, ang Bombo Grace. komisaro, no, para kay syempre may ara kita sa criteria for judging man. Criteria So for judging. kinahanglan kung mag-intra, sigurado siguraduhon, DJ Asher. Hindi lang bala nag-ano lang, why lang nag-rely sa likes, no, kung damo ka man dakilala, but isa lang na siya sa aton nga criteria, no, percentage lang gina siya. Kag also Bombo Grace Lee, hindi na Bombo Jazz, di na pagpalawigon basta subong. Nawago naton ang aton nga mga winners sa aton nga online activation week 5. So ari, no, so naon nato dana ang duha ka consolation prize winners nga magadaog sang 2,000 pesos each plus 1,000 pesos worth of gift pack, Bombo Grace. No, so Yes. sa una, nalawago naton danay isa naton ka consolation prize winner. No, amo ni siya ang nakuha sang 78.67%. No, sa taga Purok, Magnolia, Barangay 7, Bacolod City. No, ba't ko ginadi sa Bombo Grace? No, congratulations sa imo entry number 3, Kate Store, no, si Jess Mark Yee. Congratulations sa Mark Yee. Bobo Jazz, congratulations sa Okay. ating consolation prize winner, no? Oo nga, Entry number 3. Amo si Oo. Jess Marquis, ang iyang nga pangalan sa storya, Kate Store. Kate Store. Yee. Mapayi Yee. ka dito. Next. Next, sa atong consolation prize winner, Bombo Grace. Yes, are Bombo Jazz. Next sa aton sining una nga winner, kag consolation prize winner man. Taga taga barangay Or sityo. Masulog ba? Balingasag. Barangay Masulog. Oo. Sitio Balingasag. Balingasag, oo. Ay, Balingasag, Wala gali. Castiliana. Hindi lang. Negros, basta, no? Wala Castiliana. City, Negros Occidental. Dako sa niya porsyento, Bombo Grace, no? Yes, kadako. 83% DJ Asher Bombo Jazz. Namin ni Goro ay. Oo. Oh, te ari namin pagid ko mabatian ang pangalan niya. Ang iya sa nga store, amo si Trupang Store. Buka namin. Store. Trupang Store. No? May log na galing nga store, Goro ay. Ari, Trupang Trupang Store. Store. Si entry number 7, si Denmark Bolivar. Congratulations. Congratulations. Oh, do puros na lalaki ah. Puros lalaki. Gid Bombo Grace. May mark pa. Gani. Oh, pero syempre, no, ari na. No, muna na siya ang time para lawagon na natin Bombo Grace, Bombo Jazz, no, ang aton nga first prize winner nga makabaton sang 3,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos worth of gift pack. No, nakakuha sa Bombo Grace ang 87%, sa Bombo Jazz nakakuha sa 87%. No, so amo ni siya ang taga 172 Ruby Street, Peter Tangub, Bacolod City. Diyan na. Oh, congratulations sa imo. Entry number 1, Eklog Store. No, congratulations kay Jelina T. De La Torre. Eklog. Eklog lang no. Gani, siguro damo na to sila siguro baligya ang itlog. Catchy sa ila mga Kakatsi kakatsi store sa, name, no? Oh, hindi lang sila creative ya sa ilang nga pag-design. Kundi creative man sila sila man nga pangalan sa ilang nga stores. Ito tulon ta na mga store niya dason. Kadra. Okay, kita to may makita nga mga proof of purchase, mga pada sponsors natin sa aton nga promo Bombo Grace. Pila gani ang premyo sang First prize winner, major prize sa liwat na makabaton siya sang 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Ang kada natin duha ka consolation prize winner makabaton sang 2,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Sa liwat, congratulations sa mga winners naton sa aton online activation kag sa madamo man nga salamat sa mga nag-send sang
ilang entries for our week 5 no sa aton nga online activation. Grabe, ginabala sa DJ Asher. Oh. Ang mga Diin ka pa. excite pala mo, Grace. Yes, diin ka pa, no? Dari sa aton niya, wala na niya hubas aton sa nga pa pre. Pangawa mo gid ano dagko nga daan po mo Grace kay over 6.5 million pesos nga cash siyahan ang aton niya ginapanghatag nationwide no hindi na niya within dire lang no kundi nationwide na panghatag nato sa prizes. So anyways, namadamon nga salamat. Kaya sa proceed na kita sa aton nga studio draw na muna na ginawala-tulat man siguro sang kalabanan sa aton nga mga kabombo kag mga ka-star no nga aridan lagko ginadi nga prizes Bombo Grace ya. Yes, Oo. correct kid DJ Asher, Bombo Oo. Justin, ita pa palawigon pa kayo daw Amo, mangingin kid. na ni gorong iban. Ayun sa ka-excite. Yes, meron na mo. Mayara na ka. Ikaw guro. Taligad. Naglikat. Pati na guys, Bombo Grace, madamo man nga salamat man ang mga kabombo mga ka-star sa aton nga FDA, DOH representative kaya mo ni siya nag-check man no nga sakto gid no ang ilang agin pang sulat ang ilang proof of purchase no kun pasok gid no sa quality kumbaga no so are madamo nga salamat kay Ma'am Gladys May V Sanchez saliwat madamo nga salamat Thank you so kay much. Ma'am Gladys May V Sanchez so are na dito na palawigon pa suluagon na nato ng aton nga mga nagdalalaog sa aton nga studio draw so first no ang aton nga third prize winner ha nga makabaton ni Nina Bombo Grace ang 3,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos worth of gift pack. Pau, kadako. Dako Bombo Grace Yes. no kaya Arias. Dako nga gugma na. Oo, no yung damo ko na ano pila na nakadlaw ang imo nga or semana na gani guro sa 3,000 pesos mo. Yes, tsakto gid no kasubong daan. Oo. Gabangon pa lang kita sa Oo, medyo mahal ang mga pagkapigado no, ligad sa Oo. Pumertos. August, subong Oo, September. Bangon ta. Bangon ta, oo. Bangon. Kay tigkiriwi, kuno kumbaga mo ang mansang August, di ba? Yes. So, ari na, Bombo Grace, no? Ang iyaging gamit nga proof of purchase, amo ang Lifebuoy. No, Lifebuoy ang iyaging gamit nga proof of purchase, taga 4th Road, Yulo, Bacolod City. Congratulations sa imo, Rafaela Infante. Once again, congratulations, Rafaela Infante sa 4th Road, Yulo, Bacolod City. Kay ikaw ang amon third prize winner. Congratulations. Congratulations, Are. Wala pa ta natapos. May duwa pa. Oh, may duwa pa. O, sa second prize naman, Bombo Grace. Yes, sa diin ay hanis ang Negros Oh, Occidental. sa diin ayaning nga part sa Negros Occidental. Are. DJ. Oh, pila ganin madagan niya Bombo Grace, no? Pila ganin madagan niya. So sa second prize winner ta sa week 5 station draw sa enhanced sweldo sa palengke promo DJ Asher. So ang iya nga madagan 4,000 pesos 4,000 cash, pesos cash. kag 1,000 pesos worth of groceries. So ari na Groceries. papatagayon pa taga Ang yung proof of purchase yung gamit, ano yung proof of Okay, purchase? ari. Ang R. Florete. Torrete, wow. Yes, taga Bago Mapisan, City. ini mapisan. Oy, kasi manwa. Bago City. Mapisan siya, babae. Babae, mapisan. Hindi na pagpatagayon pa. Sino na yan? Si Maria Rona Hardinico. Congratulations! Yes, congratulations kay Maria Rona Hardinico. Nakakuha sa aton sa nga second prize. Ano? Mga taga-bago, hindi ka na poli yan. Amugid, oo, no, kalabanan, mamumbo guys. But syempre, ano taman na daw damo, man sari-sari, man nga mga lugar dili sa aton sa Negros Occidental. Bisan sa Bacolod City, ang mga nagahulog, kag nagadaog man dili sa aton nga premyo. Amo na sa mga ka-star, mga kabombo naton daha, hulog makamo sa more entries for more chances of winning. So makadto na kita sa aton first prize winner. Rin na gina-excite kini kay kadako sini 5,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Ba mo gini amo na istorya mo kag ina Bombo Grace no Yes. ang ano ya Arab lang San Miguel Beer Pale Pilsen Oo. ang iyang proof of purchase no. So ari medyo siguro kung magambal pa na ko ni isang address ang bot ng kabalo na ni or siguro kasi linggit na ni basi ako na to. Oo. Mas malumpat sila. Oh maglulumpat na to. Palonggid. Okay, taga Block 2, Lot 3, Gardenville, Subdivision, Bacolod City. Congratulations sa imo, Pauline E. Taton. Once again, congratulations, Yay! Pauline E. Taton sa Block 2, Lot 3, Gardenville, Subdivision, Bacolod City. Yay! Congratulations kay ikaw, amon first prize winner. Okay, magkabaton siya, DJ Asher, sa 5,000 pesos nga cash, Oo, again, oo. kag 1,000 pesos nga grocery. Groceries. O, Eh? diba?
Din ka pa? Oo, syempre diri na sila sa aton inanserte sa palengke 2022 sa Star FM kag Bombo Radio. Kag sa liwat, reminders na sa mga mag-send sa ilang entry sa aton nga online activation na mag-send lang kamo para sa week 6 on or before alas 12 ang udto no sa adlaw sang Martes. Kag also sa mga nagdaog na sa aton nga studio draw na magkadto man kamo or sa aton studio draw kag online activation nga ginlawag naton subong nga hapon, magkadto man kamo diya sa Lunes no on or before no 9 AM. No, kunari na kamo di mas okay gid kay para wala hassle bala hindi na kamo manaog pa mangita sang magpa-photocopy no basta kompleto na gid ya mga ka-star mga kabombo ang inyong nga entries goods gid kay syempre wala na hassle kung mag-claim kamo sang inyong mga prizes magpa-photocopy man kamo sang inyong mga ID sa duha ka ID kag also syempre no magkato man kamo di right on time. Exactly, kid. So, dapat alert gid kita. Kag wala pa natapos, may week 6 din tagani sa week 6. Oo, week 6 siya mong Grace. Ito naman kita sa may Burgos, Bacolod City. No, sa ato next week, no nga palengke draw. Palengke draw dito kita sa may Burgos. Yes, kaglapit lang dire. So, I'm sure, excited na ang mga taga Burgos, no? Oo. Public market. At the same time, nagakadto gid dya sa Amunga Market, DJ Asher. So, kita-kits to dara. Oo. Kag, syempre, hindi Hindi mapapaya, nanay? Oo, sa Burgos ha. Mga kadto kita daya sa Sabado. Kag also, madamo man nga salamat sa tanan nga naghulog sa ilang mga entries. Di ka mo magka-problema ha kay still. Ang inyong mga ginahulog nga entries qualified na saya para man yan sa aton nga grand draw. Oo. No, Kag sa mga gusto mag-intra, open gid. Ini magkawaya. No, kay Hindi man tinamad. gina-welcome tagin na. Tutay lang nga pagmamangko, tutay lang nga pagmamati sa Bombo Radio Bacolod. Kag sa Oo, Star sa FM. Oo, hindi para ka mo mabalaan magtuya, yung ano mamangkot, yung mga hinimuon. Kaya step 1, DJ Asher, dapat ko mayo ka mamati mo. Oo. Amugid. Oo, dapat mayo ka gid na Hindi ka mati. man. Instructions na mo mong Grace mo. Mo na siya ang kinanglan man yan nila ninyo yang mabalaan para syempre no magdaog man kamo diri sa aton promo. So get ready Oo. and Oo, syempre be Oo. happy. Be happy, Samtang gid nagahimo sa- sang entry. Amugid kay ti doga enjoy ka lang. Pero anyways, madamo nga salamat kag also dito natapos no ang aton nga panghatagay sa or pang aton nga mga nagdalalaog no diri sa aton nga week 5 sang aton nga enhanced sa palengke 2022 sa Star FM kag Bombo Radio. Let's have a quick recap lang danay Bombo Grace no mauna kita danay sa aton nga mga online activation winners. No so congratulations sa aton nga duha consolation prize no si entry number 3 Kate Store nga si Jess Marquis kag sa kay Denmark Boulevard no si entry number 7 nga tag-iya sang True Pang Store no kag aton mga entry amo na sila og sang 2,000 pesos cash plus 1,000 pesos worth of gift pack sa aton nga first prize winner naman makabaton sa 3,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos worth of gift pack amo si Jelina T. De La Torre ang mga pangalan sa iyang store si ang Eklog Store no congratulations no kay makabaton ka siyang sang 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Kadto na kamo diha sa Lunes on or before 9 AM magdala na kamo sang inyong nga mga documents no sang inyong nga photocopy nga mga ID no kag kadto na kamo di. Kag also reminders lang hang maghulog kamo next week no sa Sabado no sang inyong nga mga entry no mahulog lang kamo ya mga on or before 12 AM or 12 alas 12 sang udto no maghulog lang kamo sang inyong nga mga entries diri sa aton nga studio draw. Okay? Kag speaking of studio draw, Yes, liwaton ta lang, no? Oo. Kay base bala wala na batean. Pare, may lumpat mga matabo. So, ang mga nagdalalaog sa week 5 station draw, DJ Asher, ang aton sa third prize winner mo si Rafaela Infante, no? Rafaela Infante taga Bacolod City. Kag si Maria Rona Hadinico, second prize winner naton sa station draw week 5. Kag ini siya taga Bago City. So ang nagdaog sa first prize nga studio draw naton o station draw amo si Pauline Taton. Pauline Taton taga Bacolod City. So ara giniwata na para nga mas klaro.
Amo gid Bombo Grace. So amo to sila mga dalaog sa aton nga mga or sa aton nga week 5 sa aton nga studio kag also ang aton nga panghatagay man no, sa mga cash siyahan para sa inyo tanan. So ano pag ginaulat nyo hulog na kamo ha kag magi-intra na diri sa aton pa promo nga enhanced. So sa Palengke 2022 sa Star FM kag Bombo Radio kung sa diin over 6.5 million pesos nga cash siyahan in total price ng aton ipanghatag nationwide. Stay put lang kag fasten your seatbelts para naman sa aton nga next week, week 6 nga panghatagay naman sa mga prizes. Nga madamo gid nga salamat sa tanan. Yes, thank you, Gid, sa tanan. Kagti, syempre, ito magkalipat na maghalong man, DJ Asher, no? Oo, kagati, magpasalamat sa Ginoo. Kaya syempre, ginasustain niya ang aton sini nga mga kabombo, kag ka-Star Nation. Oo, amo gid. Kag amo na yung mga kabombo, mga ka-star dito na natapos. Kag ini ang inyong Star DJ Asher, no? Pwede mabatian nyo ako, no? Every 8 a.m. until 12 noon time, no? Sa aton nga programa sa 95.9 Star FM Bacolod. Yes, ako naman si Bombo Grace din Labaton, no? Kagati, live to today sa Studio B. Studio B. Oo, Bombo Jazz, balik sa imo. Philippine Standard Time, 18 minutos na. Nakalipas sa takna ang alas 4 sa hapon. Congratulations sa aton siniiyang nga mga winners sa aton sining week number 5 sa nagapalayon nga enhanced. Swerte sa Palengke promo sang Bombo Radio ka Star FM. Balde-baldeng pa premyo na may cash pa. So, damo pa kita tsansa nga magdaog, no? Sa sining sa bulan sa Setyembre, no? September 3 ta subong, Butchilingon may pa kita sa September 10 nga weekly draw kag subong September 17. Antes mo man ang aton sini nga ginahulat-hulat ang aton sini ginakakunyagan nga grand draw this coming September 24 kung sa din nilalagko nga mapapremyo ang aton sini nga pagadagon mga kabombo. Ang aton sini nga first prize 20,000 pesos, second prize 10,000 pesos kang third prize naton 5,000 pesos each. Plus, mayara kita sa 5 ka mga magabaton sang 2,000 pesos sa cash. Initanan cash niya, dalagko nga mga cash prizes, mga kabombo. No, kung sa diin sa tanan nga mga 24 key cities, ang Bombo Radio ng Star FM, dululungan simultaneous naton nga pagaywato ng aton siniiyang nga grand draw this coming September 24. Don't forget nga aton sini nga mga wala na gabutan nga mga entries from weeks 1 until matapos na aton sining week number 7, no, tanan nga wala nagabutan, qualified na ina sa aton si grand draw this coming September 24. So don't you worry, you have still all the chances, no, nga magdaog sa aton sining nga mga weekly draws sa maabot naman iya nga madason nga mga Sabado, mga kabombo. So again, congratulations mga kabombo. Kag this time, magabalik na kita sa aton siniiyang paborito nga mga drama. So sa liwat, congratulations. The more entries you send, the more chances of winning. At yan ang weekly draw ng Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Congratulations sa lahat ng mga nanalo! Sa mga hindi naman pinalad, meron pa tayong grand draw sa September 24. Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radio. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita.
Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasagto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Dala ka sensilyo nga metal, tapos ihulog mo sang palikom sa duta. Tapos kung malapakan sang tao, dahil mo dakop ang yatiel, ka magsiling nga, tol, ang akong kwarta, natapakan mo. Kag samtang ginadakop po ang yatiel, madoko na siya. Kag gisimbre, mapos ng pagkuha ni Matan sang iya kahita. Kung wala sa kahita, kwao mo ya dilo hindi gani ang singsing. Ay, ti pangawat na ya, Chutagoy? Hindi, diskarte na. Kung hindi kasi na, Aryo, may isa pagigapagi. Medyo mahapos lang iniya. Kadto kato sa paradahan sa mga salakyano nga damo tao. Pareho bala sang paradahan sang Eroreco, sang Mansilingan, kag sang Punta Taytay, Handumanan, Murcia. Dito kakadto. Natural kung mag-abot ang salakyan, dayon na ka dinaguso sa mga pasahero. Man ginahingagaw na nila nga makatakboy mo, tungod gutok na. Hindi na madiparahan ang pagkuot mo sang bag. Tinunto na yung mucho tagoy, Nanong nga tinunto? Wala na yung Kapital Nelson. Jutay lang ako ba? Ote, saan ka masugod? Tinunto na yung mucho tagoy, Gusto mo mapriso ko? Mapriso? Saan ka mapriso? Akong bala si mo? Tanong ba lang mga obreros, tanan nga taxes ginakuha, may income tax, may individual tax, may IVAT tax. Hasta nga ang pobre nga trabahador, nagalilibat na lang sa bayad. Amo na bala siling nga kung pigado ka, mas ka nagid nga nagapigado, kag kung manggaranon ka, mas ka nagid nga nagamanggaranon. Okay lang na tanda kung makita mo nga maayong karsada nga ginalapakan mo Ang budlay kay pulos lutak ang hinagyan mo. Ote, din galit nagakadtong taxes nga ginabayran ta? Kundi sa bulsa sa mga buaya? Ang balo sa taxes nga ginabayad naton, kabalo ka kung ano, Nelson? Waiting shed. Pagkatapos, butangan nila sang karatula nga nagasiling nga, this is where your taxes go. Nami bala na Nelson? Anay ka bala, Chutagoy? Nano nang ginareklamo mo? Wala ka man ganin nagabayad si Dula? Sino nagsiling? Sino nagsiling nga wala ko gabayad si Dula? May si Dula ko din, no? Ginpike mo man lang na. Kanga sa taxes nagkantong ginabalanta, kay wala pataya pagkaon. Pangita to. Simpo naman nga ikaw naman ang mangita, no? Para makakaong kita sang 3 ka bisis sa isa kadlaw. Ay, Nelson.
Uy, Nelson, tulog ka. Full pack naman ang tiyanggi ni Barikoson. Abaw, bago lang siya siguro makapangumpra ay. Oo. Uy. Ang mga pinakas na ginasabit niya, oh. Sus, nagapamaypay. Gal, lanalanagit sa katambok. Lain naman ginapaminsar mo, Chutagoy. May ideya ka naman para nga makawat na. Excuse me, no? Hindi ko yung magtawat sa pinakas ni Barikoson. Bisan suhulan mo ba ko? Bahala ka na, Chutagoy, ah. Mapuli lang ko na ito kay Biti, ah. Puli to! Uhala, ato si Marito, nagalakat siya. Sundon ko bala siya. Dalaan ko siya dulce. Hakopon ko ning dulce kag isulod sa akong bulsa. Mayo kay wala di gatulog si Albina. Ihatag ko ni siyang dulce para nga libre ko nga makaupod siya. Tingalagi ko bula mo. Sako ko ba sang dughan ko kung makita ko si Maret? Ay, nano? Huling, sa diin bala si Lolo Morris man? Hindi pala nga siya nagabantay sang tiyanggi? Oo man. Pero nga nadula siya sang hinali. Jalvina! Huling! Nga akin koy! Si Lolo Morris! Nahulog si Burnal! Ha? Ay nga nahulog siya sa imbornal! Sakit na sunod-sunod si Marit! Ano pa? Nahulog siya sa Burnal! Puti, di na siya. Ato sa sunod Burnal? Hindi ko kadala. Kinanglan. Tabangan ta siya nga makatakas. Kadungol bala sini kay Lolo Morris mo? Nasilingan nga hindi siya magsagad sunod kay Maret? Kay katigulang na sina sa iya? Makakusar siya kuno sa Elvina. Kag sinong iakusar niya? Sikap! Wala niya ako na pagpatambukan ng Burnal. Uli ano nagit pala si Lolo Morris mo? Ako'y! Lolo Morris! Ari ka? Wala! Nakatakas na siya! Nahulog na ako, masiling ka pa nga ulianon ako huling. Kayo si Muno, sabay lo nga magbulig ka sa akon, libakon mo pa ko. Karon ma. Nagabantay ka sang tiyanggi, Lolo Morris. Kaya nga nagsunod-sunod kay Muya kay Maret. Ret-ret kin ang pantalon ko eh. Uho, tanawa bala. Ay kabudlay man sa aton man. Kay dayon mo ya pabungol-bungol. Ikaw naton ang dungol. Hala! Kuhain niyo ako sang ilislan kay mailis ko.
Karon lampusan ta kamusang baston. Nagainit daan ulo ko. Uy, malinong ang balay sang akon nasuki sang utan. Ara ayahan siya sa sulod. Simon! Tudloy bala ako. Parang mag-enjoy man ako. Uy, si Jessica ina ah. Bala. Hugta lang bala sa pag-uyap. Pagkatapos, ipaubos kag ipaibabaw ang tudlo mo. Nan, amo sini? Oo, amo na. Sige na, sige na. Ipaubos kag ipaibabaw. Ay! Bugto! Hala, nabugto. Ay nga ah, kay nagaunat man ina. Ay, nabugto ang kwirda sang gitara. Gitara? Uy, Jessica! Ari na ang utan, oh! Bakal na di! Ay, dasiga! Kaya nagadali ako! Ginpatawag mo kuno ako, Kap? Oo, Tagoy. Ano ba ining balita nga nabatian ko? Gaginkuha ka kuno sa lain nga partido kay lapit na lang ang barangay eleksyon? Doon na, Kap. Ginapirate ako sa lain nga partido. Kag nagsiling sila, Kap, nga kung sa ila ako matipyok, may pwesto ako nga nagahulat. Ano nga pwesto nagahulat sa imo? Manug isyo, chike. Aba. Ote, anong pamatod mo? Kay dali na lang barangay eleksyon. Ikaw, Abikap. Ikaw, abing pamangkuton ko. Kung mag-stick ko sa imo, ano ang tupa? Kay kung sa piyak ako yakap, may tupa ato mo. Ngadaan nga manug isyo ako, chike? Piho ka nga may pundo. Basi pala mapriso kasi na Tagoy. Ako na naiya problema, Kap, Kay balo kagid Tagoy nga imo lang ko iya, man hindi ko kawatan. Hasta subong, wala ko gani ang makaidis ang akon sa lakyan nga karag-karag. Kag kay balo ka man balakap, nga nakay balo ako nga front mo lang ina. Te, anong masiling mo kung magsaylo ako sa biyak nga turel? Ati, ang tanan nga akusasyon ni Albina, ipasaka ko. Kagkabalo katagoy nga ang akusasyon ni Albina, matuod, man may dokumento.
Hindi naman maisip ang mga sala nga nahimo mo sa iya. Pagkatapos mo service ang isa ka sala mo, idasok ko pagit ang isa. Sa sina, hindi ka makahalin sa prisuhan. O kon, dire ka gihapon sa akong partido. Ang tanan-tanan, kapan-kapanon ko. Gani pili ka lang, tampad ka sa akon o kon, isulod ka sa prisuhan. Tanawon ko lang kung hindi mo mangin kalbaryo si Albina. Gani paminsara sa maayo, Tagoy, ha? Magpaminsar ka sa maayo, kay kung hindi, tapos ka. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Bahin sang nagligad, ginbanyos ni Melinda ang lotion nga ginhatag sa iya ni Dr. Emilio. Nagbatsyag ini sang tuman niya kasakit. Tubtob nga hindi na siya makaginhawa kag napatay. Diri sini nga bahin mapadayon ng akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ay, ari na. Tapos na ako pamanyos ang ako na wong. Karon, ang bugos ko naman nga lawas. Himason ko ginin sa bugos ko nga lawas.
Pareho sini. Ano ini? Kalain sang pamatsyag ko, ha? Ang akong lawas. Argay! Doon sa ginatuslok-tuslok sa mataliwis nga bagay. O kung matalom. Argay! Argay! Ano ini? Pati ang akong lawas. Daw ginahiwa sa kasakit. Hindi! Portigit kasakit! Ano pala ini? Kasakit kaayo! Dasa hindi ko na magwanta ang kasakit! Aragay! Hindi ko mahibalaan anong buhaton ko. Kung bala, matuwad ako o kung masaka sa kisame. Aragay! Kalain, nasa maunos ang akong pag-hinahawa. Nasa mapatay ako sinis nakasakit. Dosa napatay ako sa kanamit. Grabe. Grabe gid si Melinda. Gimpatamad gid niya siguro sa pagbanyo sang lusyon ng yalawas. Mabatsigan kong tuman niya kanami. Takay malo ako sa mga tiniyon ngayon eh. Hindi hamak kakasakit ang nabatsigan niya. Samtang dumabuang siya sa kasakit. Ako naman, do sa mabuang man sa kanamit. Berta, sali na si Melinda? Nga ikaw ang nag-serve sa akong sang kape? Doktor, hindi na makahatag sang kape sa imo si Melinda. Nga man, ha? Patay na siya. Ano? Anong siling mo? Patay na si Melinda? Oo, doktor. Kagabi pa. May nakabati sa pagpangayo niya sang tabang. Ganigintawgan siya sang ambulansya. Kagindala sa ospital. Apang patay na siya sang makaabot siya dito. Pero nga, nga, Berta, anong natabo? Sugiri ako. Suno sa doktor, ginatake ko na siya sang balatian sa kasing-kasing. Balatian sa kasing-kasing? May balatian siya sina? Amo man ina ang ginsining sang doktor. Amo bala? Makaluluoy man siya. Doktor, bisan kami, hindi man makapati. Ang iya bangkay, ginpadala namon sa ila probinsya. Dosende ako makapati, Siniberta. Dosende ako makapati. Kahapon nang siya pa nang dulong sang kape sa akon. Apang subong patay na siya. Makaluluoy man siya. Makaluluoy man si Melinda.
Anak ko! Nay, gusto na ina. Madama pa kita sa buluhaton. Kag maabot ng bangkay ni Manang Melinda. Ipalubong pa naton siya. Oo, anak. Apang wala ako maglaom ga amo ining matabo sa iya. Napatay siya kuno sa heart attack. Apang nakahibalo ako nga wala siya sang balatian nga amo sina. Wala siya sang balatian. Apang nga amo inang natabo sa iya. Lamharon pa ang magulang mo. Kag subong, wala na siya. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat maing adlaw sa inyo tanan mga palangga na mga tagpalamati, sa karon nga adlaw padayuno naton ang katapusan sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa ato panatuntunan Provincial Jail. Bahin sang nagligad. Nasapwa ni Lulit ang ginhatag na sobre sang mga customer ni Rudy nga may unod ini nga kwarta kag shabu. Apang nadakpan siya ni Rudy, samtang ginaukaya ini, gani ginsakit naman siya ni Rudy. Diri sini nga bahin magapadayon ang katapusan ko nga pagsaysay diri sa Provincial Jail. Rudy! Nga nagkaamo ka sini? Nga nagka-intra ka sa butang nga ini? Kaganong gusto mo? Matrabaho na lang ako nga matrabaho hasta nga mapatay ako? Kinanglan ko mga magdiskanso. Kag saan mo sining nga ubra, makakwarta kita sang dako. Gani hindi ka magpahilabot sa buhaton ko ha, para hindi ka masakit. Rudy! Pamatiin man ako ay. Maluoy ka. Malain ang maabtan mo kung magpadayon ka sa iligal nga buluhaton. Nasidingan ka nga hipos! Rudy! Husto na! Husto na! Oh, Lulit? Nano ka? Nga may black eye ka? Kag napuno sang lagob ang lawas mo, ho? Kag nabaling akon isa ka kamot din. Ano? Sino ba lang nagsakit sa imo? Si Rudy bala? Oo. Ang sakit naman niya ako. Din, palihog lang ay. Tawgi man ako sa manughilot. Apa nga, ginsakit ka naman niya? Anong sala mo? Ginsaway ko lang siya sang bisyo niya. Ha? Kag ano nga bisyo, ina? Nagasyabo siya. Ano? Ay, bo, Diyos ko. Nagasyabo si Rudy? Din, hindi mo inipag-isugid bisang kay sino, ha? Maluoy ka man ay. Oo. Oo, Lulit. Apa nga ang nakaintra siya sa butang nga ina? Ang puot. Apang amoy ina. Amoy inang bisyo niya. Tanan na lang nga bisyo. Kinaintrahan na niya. Diyos ko. Wala gid ako maghuna-huna ang matabo ini sa imo, Lulit. Wala gid. Rudy, wala nang savings naton sa bangko. Wala nang savings naton nga para sa aton mga anak. Ginkuha ko. Ano? Ginkuha mo? Nga wala ka magsiling sa akon. Kaya nga masiling pa ko si imo. Kaya akon man to kwarta. Apang paanong aton mga anak? Anong matabo sa ila? Bahala sila. Apang Rudy, hindi ina ang aton plano sang una. Ang kwarta nga ato para sa ila pag-eskwela.
Mga anak naton sila. Uy, Nga nakabatas ka sa paghimo sina. Lulit. Akon ang kwarta nga to. Akon ato kinitaan. Gani gastuhon ko ato kung gusto ko. Apang paalong aton mga anak. Bahala sila sa ila kabuhi sa pila kadlaw. Ila na iya problema. Diyos ko. Rudy, naglain na gid ang lakat sa utok mo. Naglain na gid. Amo inang natabo, kay nagpadayon ka sang imo bisyo. Maluoy ka man ay. Unta tinang paggamit mo sang syabo. Wala ina sa madulot nga maayo sa aton kabuhi. Iposa! Hindi ako gusto nga magsagad kasang walwal dira, ha? Kay panulo ko sa imo, may sungay ka, kag bangkel. Rudy! Diyos ko! Anong natabo sa imo man? Nga nagasubong ka sina. Diri ka lang, ha? Diri ka lang. Sa din ka makadto? Makuha ko kutsilyo. Utdon ko ang sungay mo. Hindi gani, utdon ko ng ulo mo. Ano? Diyos ko! May nagsulod? Sino ba lang? Lulit? Din tago ako. Kinalagas ako ni Rudy. Uddan niya ako sa ulo. Ano? Ebo, Diyos ko! Diin siya! Kinalagas niya ako. Akit siya katama. Kinahanglan niya hindi niya ako makita. Dali ka. Dali diri sa sulod. Dito ka magpanago. Oo! Gas, wala na siya makalabot diri. Ay, anay ka bala? Anong sala mo, haw? Nga ginalagas ka niya sang kutsilyo. Diyos ko, Din. Nag-away naman bala ka mo? Oo. Ginsaway ko siya abi sa bisyo niya eh. Amo gali. Gas, kung hindi siya maguntat sa ginabuhat niya sa imo, isugid mo na lang siya sa mga pulis. Ano? Isugid ko siya sa mga pulis? Oo. Din, hindi ko mahimo, ina. Hindi. Bana ko siya. Bisan ano pang matabo, bana ko siya. Kaginapanghako ko. Buhaton ko ang tanan na magbago si Rudy. Kinahanglan pa namon siya din. Oh, Rudy? Nagabihan ka nagikatama sa pagpauli, ho? Kag madamo ka pa sang talahion. Ipos! Rudy? Ano ka ba laman? Nangagin sakit mo ko dayon? Nagapahanomdom la ako sa imo. Napuli ko diriya. Kay matulog ako. Hindi kay sermonan mo. Rudy, maluoy ka man ay. Untatin ang pagbarkada mo. Kag untatin ang paggamit mo sang syabo. Imo kwarta ang ginabakal ko sang syabuhaw. Hoy, ako niya kinabudlayan. Kag ikaw, kamo sa mga bata mo sa laguron lang dire. Do sa mga baboy kamo nga ginabahugan. Pero wala kamo sang pulos. Wala kamo sang pulos sa kabuhi ko. Rudy? Nag-ano-ano ka imo yaman? Nagsiling ka nga para sa aton mga anak ang aton paghimulat. Nagplano kita nga patapuson naton sila sa ila pagtuon. Nagplano kita nga masupot kita para sa ila pag-eskwela. Apang ano natabo sa plano nga ina? Ano, Rudy? Hindi ka magipos? Kasakit. Kinsumbag mo ako sa tiyan. Nambal ka pa? Kulang pa na. Ay pa. Gusto na! Gusto na! Nagalala na gid ang pagsakit ni Rudy kay Lulit, tagsa nga ginasaway niya ini sa iya nga bisyo. Sa pagpadayon ko pagid. Ma, ara naman si Papa, oh. Hubog naman siya. Nadlo kami siya, ma.
Boy, magsulod na lang kamo sa kwarto ninyo, kag magtulog. Hindi na kamo pakita sa iya, ha? Basi kung masakit naman kamo. Dali dal ang mga manghod mo. Oo, ma. Dali ka mo. Diyos ko. Nahadlok ng mga bata kay Rudy. Sang una, nagayapa-yapa sila sa pagsugata sa ila amay. Apang subong, nahadlok na sila kay Rudy. Nagguba ng amon pagpangabuhi. Nagguba, nagkihid. Diyos ko. Lulat! Rudy? Ari ako dire. Ano sudan ta? Kan? Pinirito. Pinirito man gyapon? Kan, wala ka man sang kwarta nga ginbilin sa akon eh. Katungdanan mo nga mangita sang pagi para makakaon ako sa manamit. Ha? Sige. Sa daso na lang. Rudy, wala ko na makitang aton passbook para sa savings sa mga kabataan. Ano na pa to? Close account na to? Ano? Naubos ko na to kuha. Naubos mo na kuha? Apa nga Rudy, para to sa pagtuon sa aton mga anak. Nagaplano kita nga masupot para sa ilang boss damlag. Saan sila maka-eskwela kung wala na ato? Ginano mong kwartahaw? Ginano mo? Ginanong kwartahaw? Do sa gaga ka bala mo? Diyos ko. Ang tinago naton para sa mga bata. Naubos na? Paano na lang sila Rudy? Ha? Paano na lang palabuton nila? Bahala na sila palabuton. Litsinga. Diyos ko, Rudy. Nga nagasubong kasi ni. Halinda! Si Pao na karoon. Diyos ko. Diyos ko. Bob, di ka maganto? Rudy, graduation subong sang aton duha ka anak. Ma-attend ako sa ila graduation. Hindi ka maglakat? Bay, ano nga hindi maglakat? Graduation nila. Kag hindi mahimo nga hindi ako mag-attend, Rudy. Dapat gani, kita nga duhang ma-attend dito eh. Litsinga nga mahirit ka pa. Nagkagani. Ginawan mo lang nga maglakat, ha? Makita mo gud ang ginapangita mo. Nagkadto siya sa kusina. Dalon kong duha ka bata. Malakat kami. Samtang wala pa siya. Ari na, dala ko na si Tuto kag si Inday. Kinahanglan niya makahali na kami. Si Rudy, ginsira niyang ganhaan. Rudy? Nagsiling ako nga hindi ka maglakat. Rudy? May dala kang kutsilyo? Amo ining akong idudo sa inyo kung magpanaog ka sa balay lulit. Rudy, nagbuang ka na bala? Ibuta ang kutsilyo nga ina. Tilawi lang nga manaog kay pamatsyon ko kamo. Diyos ko! Rudy, nagbuang ka na gid sa droga. Nagbuang ka na gid. Ginguba mo lang ang kabuhi mo. Pati ang kabuhi sang aton mga anak. Dire lang kamo. Hindi kamo magwa. Hostage ko kamo. Dindin! Nga anay? May malaing nga natabo kay Lulit. Ha? Nga man? Ginhostage siya ni Rudy. Kaupot sa duha niya ka anak. Ano? Oo! Ginhostage sila ni Rudy. Hindi siya pagpanaugon. Kung manaog ko no si Lulit, patsyon sila ni Rudy. O Diyos ko! Kadtuan naton siya, nay. Makadto kita sa ila subunggit.
O Diyos ko! Kadamo sang tao nga nagausyoso. Ano ay hana nagakatabo sa ibabaw man? Mo katunto kini Black Herode mo. Ginhustin siya ay asawa kag mga anak. Ginaulo-uluhan si Rode nga buyan si Lulit kag iya mga anak. Apang inti siya magpasugot ho. Pero may nagtawag naman sa mga kapulisan Baw lalong gikatama sa droga si Rode mo. Rode, anak! Pakuhaan na lang si Lulit, ay! Sige na! Makuhay ka na lang! Hoy! Kung magsiling gani ako hindi sa manaog, Kaya kung manaog siya, patyon ko siya! Abang Rudy! Pataway lang pala, anak! Rudy! Maluoy ka sa akon! Papanaog ka na lang ako sa balay! Sige na! Silingan niya hindi ka magpanaog! Hindi ka lang! Ha? O ba, mga pulis? Animal, nagpanawag ka mo sa pulis? Ipadakop niyo ko? Hoy, Lulit? Ha? Bo? Nagpanawag sila sa pulis? Dako nila ako? Ha? Ganyan mo ni bagay si mo? Rudy! Ha? Ano po ako? Ari pa kita! Ha? Rudy! Ari pa kita! Itiro sa pulis ang anak ko! Rudy, anak ko! Lulit! Kas, hindi ka na maghambal pa. Ara ng ambulansya. Dalon ka na nila. Wala ko malimtingin siling mo sa to. Kapasi mag-inulsol ako. Nag-inulsol ako din. Nagsala ako sa pagpili kay Rodi. Kas! Lulit! Nag-abot ang ambulansya kagindala si Lulit kag si Rudy sa ospital. Apang naulihi na sila sang mag-abot sa ospital, tungod na patay na sila nga duha. Ang mga anak ni Lulit, ginpangtunga man, tungod hindi makasarang ang iloy ni Rudy sa pagsagod sa ila. Gani ang iban nga mga bata, ginhatag sa ila tiya. Nasakitan gid ako sa natabo sa mga anak ni Lulit, tungod kun buhi lang siya, hindi magnilapta ang iya mga anak, kag initanan, bangod lang sa droga. Tubtub diri na lang ang akon kasaysayan, kag kabay pa nga nakahatag man inisang leksyon sa aton mga tagpalamati. Ang inyo tagpasakop, tawga lang sa ngalan nga Nanay Dindin sang Bacolod City. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Kag diri natapos ang kasaysayan nga aton man ginhatagan sa kabuhi. Diri sa aton panatuntunan, Provincial J. Kag kami diri sa gihapon wala gid kakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan, Provincial J. DYWB Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!
Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako-dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga-pungsod Espanya. Ginhingad ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagkairit. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita. Naglaom ako nga nagtalang ako. Kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka. Nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Dear Diary, tawga lang ninyo ako sa ngalan Nes. Nismar ang bugos kong ngalan. Bugtong lang akong anak. Gani sa ako nabuhos ang pagpalangga sa akong ginikanan. Pagkatapos ko sa akong pagtuon, nagtrabaho ako sa opisina sa akong amay. May nubya na ako, isa ka beauty queen, si Marisol ang yangalan. Kag natala na ang amon kasal, apang dimalas, tungod na patay ng akong iloy. Nabtan ko siyang napatay sa banyo. Daw sa nahulugan kami sang langit sa natabo. Ganigin cancel ang amon kasal ni Marisol. Hasta nga matapos ang buong kaglalaw ni Mama. Palangga ko nga akong iloy. Kag nahadlok ako nga basi may matabo sa iya. Gani wala ko maghalin sa iya tupad. Kag nagpangako ako nga kada adlaw dulungan ko sang bulak ang lulubgan ni Mama. Pagkaligad sang isa ka bulan, nanawag sa akon si Marisol. Sadto, ato siya sa Manila, bangod may ginhikot siya didto. Sa pagsugod ko, gid. Luyag ko kay padayon ng aton kasal, Nes. Apang Marisol, nakaisahan na nato nga magpakasal kita pagkatapos ang buong kaglalaw ni Mama. Apang isa ka tuig pang hulaton naton. Hindi na ako makahulat sa amo sa nakalawig. Gusto ng 3 ka bulan kapag lalaw naton sa iloy mo.
Kamahimo na kita nga makapakasal. Apang hindi pa mahimo. Ara pa si Papa. Ginabuligan ko siya nga makamove on sa traidya nga natabo sa amon kabuhi. Patay ng iloy mo. Kabisan maglalaw pa kita sang hastasan o. Hindi na siya mabuhi. Marisol? Sorry kung nakahambal ako sang amo sina. Abang wala akong nagapati, nga may malain nga matabos sa aton kung magpakasal kita. 3 ka bulan na nakalikad, sugod sa napatayang iloy mo. Kag husto na ina nga paglalaw. Si Papa mo, may husto na nga pensar. Ganin di ako magpati nga masuicide siya, bangod patay ng iloy mo. Hindi husto ina, Nes. Kinahanglan makapakasal na kita. Nahuyan na ako sa mga abyan ko eh. Kung matuod nga palangga mo ako, magpasugot ka na sa gusto kong matabo. Hindi ako makahatag sang pamatob subong, Marisol. Okay. Hindi ako magpamilit nga sabton mo ako subong. Apang sa madason nga si Mana, magkadto ko sa balay ha. Kaya nakaabot na ako sina. Dara ako mahibalan ng pamatod mo. Sige. Maabot ako, Marisol. Tandaan mo lang, Nes, ha? Kung hindi ka magpasagot sa gusto ko nga matabo, wala na sang kasal nga matabo sa aton tub-tub sano. Marisol? Bye, Nes. Ginapresyur niya ako. Apang nakaisahan na namon. Nga hindi anay magpakasal, tub-tub nga hindi matapos ang buong kaglalaw ni Mama. Gintugangan lang niya ang libog sang ulo ko. Ay, idulong ko bala ikaw sa Memorial Park to? Hindi na. Makaibalo ako magmaniho. Ihatag na lang itong yellow roses nga ginbakal ko. Ihalad ko ina sa lulob nga ni Mama. Ate, huututo ni Smar ah. Maayo kay aga pa ini. Ginhungod ko nga magwa sang temprano sa office ko para makabisita sa lulob nga ni Mama. Ginpangako ko sa iya bangkay nga duawon ko siya kada bulan kag hindi ko pagpabayaan si Papa. Kung subong sini nga temprano pa, wala sang madamo nga tao sa Memorial Park. Padulugon ko sa lakyan. Ang bulak na dalon ko. Bah, may babae nga nagaluhod sa isa ka pansyon. Isa lang siya. Kag wala na sang ibang pangatao diri. Maayo ko na mo. Hindi man niya siguro mabatian ang akong panghambal. Tungod ato man siya sa piyak. Katuan ko ng pansyon ni Mama. Bah, nagahilibiyo na nga mga babae. Kag natabunan sang iyapan niyo ang iyanawong. Ano pa, hindi ko siya makilala sang maayo. Kag kilala ko kung kay sinulolob nga ng ginahibian niya. Pansyon inasang bantog nga si Rudy Escobar. Isa ka negosyante. Ginlubong ina siya sang nagligad lang nga si Mana. Bangod na aksidente. Kag nagkumpanyar pagani kami ni Papa eh. Ano ayhan niyang babae ngayon ha? Ayhan, paryente niya. Hindi na asawa ni Rudy. Bangod matambok ato. Samtang ang babae ngayon na, hubin pa, kag siksi kayo. Pero,
Sino ay ang crying lady nga inaman? Kung ano man ang relasyon niya sa kay Escobar, patod tama kalapit. Hindi siya magibis ang amusina kung wala siyang malapit nga relasyon eh. Basi kung anak siya ni Rudy Sagwa? Pero nga paligban ko inayaman. Madiritso ako sa lolob nga ni Mama. Nagbisita ako sa lolob nga ni Mama. Tungod amoy ng akon pangako, sang buhi pa siya. Sang makabot na ako sa patio, may isa ka babae nga nagaluhod, kag nagahibi sa isa ka pansyon. Apang wala ko lang atugin sapak, nagpadayon ako sa lolob nga ni Mama. Sa pagpadayon ko pa rin. Ma, good morning. Ari naman ako. 3 ka bulan ka na diri. Pero daw wala ka pa sanggana nga magguahaw. Ay, sorry ma. Joke lang na. Nadumduman ko abi nga masami kita nga nagalahugay eh. I miss you so much ma. Kung ari ka lang kuntani, mabuligan mo ako sa akong problema kay Marisol. Dali na lang ang imo 40 days ma. Mapaluto gid ako sa imo paborito nga carbonara kag arroz caldo sa adlaw ngay na ma. Ma, I miss you. Nga bala kagin tabo man sang babae ngay nang akong pagbisita kay Mama man. Hindi ako makahibalo, kag hindi ako makahibi. Kay nahuya ako. Gani nagdugang pagid ang pagsakit sa akong dughan. Ulaton ko na lang makahalin siya. Una siya nga nagkadto diri. Gani una man siya nga maghalin. Bah, wala na akong makabatis ang yahibi ah. Balik doon ko habi siya. Ara, wala na sang tabon ang yanawong. Winti, katahom sa iya? Ang lawas daw pang model? Nagsala ako. Nagsala ako sa akong pagpaminsar nga anak siya ni Rudy. Mas may edad na inisang sa panganay nga anak ni Rudy? Hindi ayhan. Kwan siya ni Rudy? Kirida? Gusto? Nakaibalo ako nga bisan may edad na si Rudy. Apang palikiro ini. Kagbangod banda mo sa isang kwarta, mahimo nga nakuha niyang babae nga ini. Bah, nagapalang lapsi siya ho? Ano, may masakit siya? Hindi. Nagtindog ini nga nagahuluhabyog. Bah, matumba siya? Hingagawon ko siya sa pagsalo sa wala pa siya matumba. Ari na siya. Nasalo ko siya. Salamat. Nasalo ko siya antes siya matumba. Kung wala ko siya masalo, nakaigugid ang ulo niya sa may pansyon. Miss? Miss? Are you okay? Bah? Naglungay-ngay ang iya ulo sa akong dughan? Nalipong siya? Wala sang tao diri. Magluwas lang sa akon. Gani kinahanglan nga buligan ko siya. Basi kung mano ini siya. Sabakon ko siya. Katahom gid sang babae ngayon eh. Bilib man ko sa kay Rudy Escobar ba? Sa ano mo mapahigog mang babae ngayon man? Mayo pa. Ibutang ko siya sa mahilamon. Ara na. Karon, ipam ko ang iya dughan.
Kalayan siyang pamatyak ko. Samtang nagadapat ang hakon kamot sa yadugan. Doon nag-init ang hakon lawas. Sorry lang, Mr. Escobar. Wala na inisang personalan, ha? Yan, hindi ka makakig sa hakon. Luyag ko lang siya nga buligan. Ipam kong yadugan. Oh, come on. Breath na, breath. Ginawa na. Hindi ka mahimo nga mapatay. Hindi ka pwede nga mapatay sa nga mula sina. Hindi ako maluyag nga mapatay ka sa ako na tubang. Tungod bisan wala na matuod si Rudy. Apang madamo pa sang lalaki nga makapulo sa imo. Ari pa ako. Ano blang nagasulod sa akong pinsar man? Nga ginainteresan ko pang salin ni Rudy. Hindi. Wala siya gihapon maumpawan. Bisan pa nga ginapamp ko ng yadughan. Ano blang himuon ko man? Gusto? I-mouth-to-mouth resuscitation ko siya. Wala ko makahibalo kung anong husto nga proseso sini. Apang kinanglan nga matagan ko siya sang hangin. Bebe. Pangangahon kong yabibig. Patawaran lang ako, Mr. Escobar. Kabay pa nga nagpalangit ng imo kalag. Dira ka lang kundiin ka man. Kinanglan nga buhaton ko gidini. Gani nga hindi ka magpabatyag sa akon, ha? Kay bayaan kong chicks nga ini dire. Ari na. Bugahan ko na sang hangin ng yabibig. Ba? Ara? Nag-iho na siya. Umpawan siya. Ay, salamat. Ari pagid ang katapusan nga paghuyop ko sang hangin sa baba niya. Ba? Hindi. Gintampa niya ako. Manyak ka! Tabang! Baligyan ninyo ako! Uy! Uy, hipos! Hindi ako manyak, ha? Agoy! Ano ka man imo naman? Animal ka? Manyak ka gitood, no? Nga ginalukan mo ako, ha? Ripon mo ako, ha? Tabang! Uy, hindi magsingkit! Manyak! Magpamati ka sa akon! Magpamati ka! Buyi ako! Wala siya nagbato. Nagluya siya sa hinali. Sige. Singgit pa. Kay halukan ko ikaw liwat. Kag bahala na kung diin ka magreklamo, ah. Bisan magreklamo ka pa sa Korte Suprema. Wala ko sang labot. Ba? Nagibi siya. Makaluluoy man siya. Miss? Nagahandom ako nga magpatag sa imo kay na. Ginluwas ko lang ikaw. Nalipong ka. Kag wala ko makaibalo kung saan ko ikaw mapaumpawan. Gani nag-apply ako sang mouth-to-mouth resuscitation sa imo. Kag wala ko makaibalo kung husto ato kung hindi. Pero nagapasalamat naman ako tungod na umpawan ka. Ay, abi mo, ginpakulbaan mo ako. Mga abyan, sunda sa pagmamati ang kasugpon sang sulat nga ginpadala diri sa aton palatuntunan. Dear Diary, padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin past-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent. Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 5 sa hapon. Mga kabombo, may hapon sudad sa Bacolod Negros Occidental, bilog na Pilipinas kag bilog nga kalibutan. Nakapalag na ang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sa Sabado, Setyembre 3, tuig 2022. Kag sa bahin sa atos ring Christmas countdown, sa atos ring tagparamati at the same time, sabahin sa ato sa ring mga kauturan. Sa ato sa Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Ay nabilin nga 113 na lang kadaw, Pasko na. Lito na kita sa ato sa ring mga headlines. Sa presyo sang uga nagsaka apang hindi pa matumod kun bangod sa pagsaka sa presyo sang asin. Presyo sang ahos sa merkado sa Bacolod wala sang pagbago, apang tagamay lang ang ginabakal sa mga customer. Empleyado sang BPO nga naglumpat sa tricycle matapos matalupangdan nga lain nga dalan ipabulong sang mga empleyado sang BPO nga naglumpat sa tricycle matapos matalupangdan nga lain na ang dalan nga ginausoy sang driver ipabulong sang ginreklamo. Anom ka mga tagdaog sa market draw sang enhanced swerte sa palengke sa Silay City Public Market, tuman ang kalipay sa premyo nga nabaton. Mga residente sa Okinawa, Japan, ginapahalong sa makusog nga hangin kag matag-as nga balod kadungan sa paglabay sang typhoon na Henamnor sa nga nagikan sa Pilipinas. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 42 minutos sa kaligid sa takna ng alas 5 sa hapon. Kagkaroon, liton kita sa mga detalye upod sa inyo mga tagbalita. Bombo, Glory Faith El Shario. Kagako naman si Bombo Pons Espino. Nagsaka ang preso sang uga o kung ginabulad nga isda apang hindi matumod sang mga manugbaligya kung bagod ini sa pagbahal sa preso sang asin. Bagod naman nga wala nagapanugid ang mga supplier. Sa interview sang Bombo Radio kay Marisa Condemelcor, nagabaligya sa uga sa Silay City Public Market, ang supply nga ila ginakuha ang nagikan sa syudad sang Cadiz. Apang nagsakang presyo halin sang Agosto, ang tabagak nga nagabili sang 180 pesos kada kilo, sang Hunyo ang nagabili na subong sang 200 pesos. Ang pinakas nga marot ang nagabili sa 360 pesos kada kilo, 500 pesos na ang kilo sang pinakas nga gumaa. Samtang 50 pesos naman ang 100 gramos nga balingon, 200 pesos ang kilo sang tabilos, kag 140 pesos ang kilo sang uga nga tuloy. Sunod diri, wala sang rason nga ginhatag ang mga supplier sa nagpasaka sila sa presyo apang kalabanan diri ang jutay nga panguhaon nga sang isda sa mga mananaganta. Wala man nakabuno ang mga nagabulad nga nagsaka presyo bangod nagmahal ang asin. Sa karon pigaw ang baklanay kaginanantaw nga main mabakal na ini sa pag-abri galing ukon sa Disyembre. Suno kay Conde Melecor, pigado ang mataw gani haluson hindi makapaubos sa isa ka karton nga uga kada adlaw. Sa mga binulan nga maayo ang baklanay suno sa iya makapauli ini sang 5,000 pesos, apang sa karon haluson ini nga makadala pa uli sang 2,000 pesos. Nagmahal man sa nagligad. Asa bungang mahal? Sa nagligad tag 180 lang ang kilo. Mga June, nilang mga August nagsaka naman. Pare sila nga mo nga uga o 200 ni subong sa nagligad 180 lang ni. Way lang ang pasakaan ng Grunela eh. Dutay ang panguha, masiling sila nga waay pangwaon, amo na nga mahal. Dutay bala ka pangwaon na. Si Marisa Condebelicor ang nagabaligya sang uga sa Silay City Public Market. Samtang wala sang pagbago sa presyo sang ahos ang ginabaligya sa merkado sa syudad sang Bacolod. Sa interview sang Bombo Radio kay Annalise Eliado, nagabaligya sa mga panakot sa Barangay Mandalagan, nagapabilin nga 120 pesos ang kada kilo sang ahos. So diri, kinilo ang ginabakal sa mga bumalakal, samtang kalabanan naman ang nagabakal sang binilog lang bangod mataas ang presyo. So kay Eliado, hindi pareho ang kadamuon sa nagabakal kada adlaw, gani nakadepende man diri ang ilang income. 100
pesos ang pinakabarato nga presyo sang ahos tinalikdan nga tuig bangod naganubo man ang presyo sang ilang nga baligya kung magnubo ang wholesale sa Libertad Market. Ginalauman naman nga magasaka ang presyo sang panakot kun per month ukon may okasyon. Wala naman sang baligya sa karon nga white onions bangod tuman kamahal kag wala man sang supply. Nagmahal man ang presyo sang carrots halin sa 130 pesos padulong sa 170 pesos ang maiwat ang supply. Kung magmahal 120, ang ginabaklasan 120 tapos kung magmahal 140, da lang kami sa no per kilo kis binilog man kay kapigado na dan subong kis ang ginabaklasan tao tugtay lang 5 pesos ang dako. Sa may 30. Depende sa season bala kung magmahal ang Libertad ga saka lang kami gamay. Si Annalise Eliado ang nagabaligya sa mga panakot sa barangay Mandalagan. Naghusayay na ang empleyado sa Business Process Outsourcing Company kag tricycle driver nga gireklamo nga nagbiglang liko sa pasahero sa lain nga dalan nga nagresulta sa paglumpat sa pasahero sa tricycle sa Agosto 31. Natabo ang insidente sa Green Plains Subdivision sa Barangay Singkang Airport kung sa dinagikan ang babayi sa ginobrahan nga BPO kag nagsakay sa tricycle agod nga magpauli sa Purok San Roque sa Barangay Tangob, Bacolod City sang Agosto 31 sang gabi. Samtang nagabiyahe nalilang ginliko sang driver tricycle padulong sa lain nga lugar. Bagod sini nagsinggitan ang babae nga mapundo na ang driver bagod ini ang magapanaog apag wala ragpundo ang tricycle gani napilitan ang babae nga maglumpat. Sunod kay Police Major Joe Puerto Station Commander sa Bacolod Police Station number 8 na pilasan ang babae sa tuhod kag siko. Nagpabulig naman ang tricycle driver sa isa man ka pulis. Gani naghusayay sila nga duha sa lupon ng barangay. Sunod sa tricycle o tricycle driver, may checkpoint sa labayan nila nga dalan gani nag-divert ini sa pihaka. Sa pag-verify na puerto sa ilang team natugiban nga may checkpoint operation na ang police station number 8 halin alas 9 sang gabi, tubtob sa alas 10 sang gabi apang nahamtang ini sa Bangga Sigasco nga malayo man sa labayan sa tricycle. Sa driver mara ini sang lisensya apang wala sang rehistro ang iya nga motorsiklo. Nagkasugot ang duha nga hindi na magpasaka sang kaso ang babaye apang sabton sang driver pagpabulong sang iya mga pilas. Tuwad nga may ang babae yung lumpat, kaya yung rason sa driver ya pagkitain na din nga may checkpoint kuno nga parahan amo na nag-divert sa nanining way kaya may checkpoint ko sa nahan. Inquiry ko sa duty ato nga time, may checkpoint 9 to 10 pero sa Sigasco naga-checkpoint. Ya tilayo kayo Sigasco. Kasi lang sila gin sa barangay, barangay naman ya bala ako ano ila kasugtanan nito. Ito na mapermana nga duwa. Wala man record ng driver. Pero taga Villa Esperanza Tangob. Si Police Major Joe Puerto ang Station Commander sa Bacolod Police Station number 8. Nagpanawagan ng Kabangkalan City Police Station sa mga babayi nga naka-encounter sang harassment o kung hindi maayo nga sugilanon nagikan sa driver sang ginsakyan nga tricycle nga i-report gilayon sa police station sa baylo nga i-post lang ini sa social media. Ini ang kasunod sang post sang isa ka pasahero tinilikdan nga adlaw nga nagpangi ang driver sang tricycle apang wala niya nasirado ang zipper pagbalik sa tricycle. So kay Police Lieutenant Jomel Salarda, Deputy Chief sang Kabangkalan City Police Station, halin sa Southland ang babae kag magapadulong sa Gaisano apang ginaaligar nga nagpundo ang driver sa kahilamunan agod nga magpangihi apang bukas sa gihapon ng iyang zipper sang nagbalik sa tricycle. So sa Deputy Chief, nagpadulong man ang babae sa mall agod nga maglagaw sa baylo nga magreklamo sa police station pagkatapos nga natabo ang iya aligasyon. Nakigangot ang investigador sa babae nga kun mahimo mapadulong ini sa police station apang wala man nakasipot. Makaligad ang pila ka adlaw, nagpadulong ini sa police station agod nga magkuha sang police clearance. Diri ini ginistorya sang personal kung ano ang matuod nga natabo apang hindi man iniluyag nga magreklamo batok sa driver. So sa babae ginpahilot lang sini ang iya nga bali matapos nga maglumpat sa motorsiklo. So kay Salarda mahimo nga luyag sa babae nga magpost sa social media apang hindi man sinuluyag nga mag-file sang reklamo. Mismo si Salarda ang personal nga nakigangot sa babae apang wala ini naka-reply kag wala man nagasabat sa tawag. Bangod sini nag-abiso si Salarda sa mga babae nga naka-encounter sang kaangay sini nga sitwasyon nga magpadulong sa police station agod nga makahimo sa nagakaigo nga tikak.
dapat kung may mga mga problema nga duging gasto sila or ano sa ila kay damo naman gilapta-lapta subong mo kaya bilang yung kidnap may amo na sa mga post lang bala wala man reklamo sa kaya mo na guro iban do isip nila do amo na dayon do may mangkot na silang ang driver basi guro nagupaan sila ginadmire sila tapos may ambala mo na dulain na din ang nila bala. Si Police Lieutenant Jumel Salarda, ang Deputy Chief ng Kabangkalan City Police Station. Tuma naman ang kalipay sang anom kamatag daog sa ikalima nga market draw sang enhanced swerte sa palengke sa Silay City Public Market kay na sang aga kadungan sa gilayon nga pagbaton sang ilang nga premyo. Ang maswerte nga ma-winner sang 500 pesos na cash kag 500 pesos nga valor sang gift pack amo sanday Roslyn Del Yomo sa Barangay 35, Bacolod City Alicia Gloriana sa Barangay Zone 5, Silay City Gina Tuyas sang Silay City Public Market, Ami Puabo Okon Pubar sa Senda Puyas 2, Silay City Maria Nori Ruby sang Sitio Paradise, Silay City kag Marilia Rosilio sang Freedom Boulevard, Barangay Mambulak, Silay City. Suno sa kay Nanay Marilia Rosilio tuman ang iyang kalipay nga nagabutan ng iyang entry. Suno sa 65 anyos nga lola tuman ang iyang pagpasalamata sa 500 pesos bangod dako na ang babulig sini sa ilang kinahanglanon sa sulod sa balay labi na nga tiyanggi ang iyang ginapalangabuyan. Ang cash ngayon nadagaan ibakal niya sang bugas gani nagapangagda ini sa matag palamati nga magpasakop man agud makaangkon sang tsansa nga magdaog. Ibakal bugas 500 promo 5 guro kilo ginaagda ko man ang tanan nga nagapamati sa Bombo Radio kag Star FM nga subong ko parehas ko magadaog man kag maga-abil sang pa-promo sa Bombo Radio sa ila pa-promo nga enhance swerte sa palengke mag-intra man kamo basta Radio Bombo. Nabatian si Marilia Rosilio ang winner sa market draw sang enhanced swerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. Kagliton kita sa balita international. Sa Pungsod, Japan, ginabisuhan ng mga residente sa Okinawa, Japan nga maghalong sa makusog nga hangin kag ginalauman matag-as nga balod. Kadungan sang paglabay sang typhoon Hinamnor o kon Bagyo Henry nga nagikan sa Pilipinas. Sa report ni Bombo correspondent Josel Palma nagikan sa Yokohama, Japan, ginalauman nga magabalik sa Southern Prefecture sa Okinawa buwas Domingo apang nagaugo nalakip na sa Yokohama subong nga adlaw. Suno sa Japan Meteorological Agency, ang Typhoon Hinamnor ang pinakababaskog nga hurricane subong nga tuig 2022. Kainas ang aga, yara ini sa south sa Okinawa Island, dala ang kabaskogon sang hangin nga nagdangat sa 241 km/h kag ika-11 nga tropical storm nga nagdevelop bilang typhoon subong nga tuig. Ini ang ginalauman nga magapabilin sa south sa Okinawa tubtob sa karon sa gabi antes magwa pa kadto sa north. Ini ang gina-forecast nga magadala sang makusog nga hangin nga mahimo maguba sa mga pamalay sa isla. Gani ginabisuhan ng mga pumuluyo nga maghalong sa bayolente nga hangin kag matag-as nga balod. Ini ang magapadayon sa paghulag sa ibabaw sang East China Sea kag magasunod sa Kyushu region kag iban pa nga bahin sang Western Japan sa masunod nga semana. Ini ang ginhatagan sang highest classification sang bayolente nga sahi sang bagyo. Ang Okinawa region ang iguon sang bagyo ang may 1.4 million nga populasyon kag nagahost sang kalabanan nga US military bases. Ginalauman naman nga magataas sang tubtob na 10 ka metros ang balod kadungan sang pagwaswas sang Typhoon Hinamnor. So ang Japan Meteorological Agency ang naghatag warning sang pagbaha, madamol nga pag-ulan, landslides kag pag-igo sang kilat, particularly sa mga low-lying areas Bumbo Erlin kag ang Weather Department diri dugang nga nagpaandam sa mga pumuluyo nga mga vigilante sa posibleng nga tornado, pagtaas ang mga kasubaan kag violente nga hangin. Si Bombo correspondent Josel Palma nagikan sa Yokohama, Japan.
Sa katapusan nga balita, sa gihapon sa Japan, kanselado ang mga flight sa aeroplano sa Southern Japan karugan sa paglabay ni Typhoon Hinnamnor. Sa report ni Bombo correspondent Josel Palma, nagikan sa Yokohama, Japan, ginkansela sa Japan Airlines ang biyahe sang ilang aeroplano pasulod sa kagapagwa sa Okinawa. Gipagman sang All Nippon Airways Incorporated nga 8 ka flights ang kanselado tubtob sa Webes bangod sa malain nga panahon kag mahimo nga magapadayon ang weather disturbance. Suno kay Palma, nagaguom na ang kag nagapanaliti na samtang nagalapit ang bagyo o kung nagapalapit ang bagyo. Bagod na forecast nga strongest typhoon ang Bagyo Hinnamnor. Naghanda na ang gobyerno sa damage sa bagyo kag naghanda naman sang aid sa mapumuluyo nga maapektuhan. Ginpanuginan man ang mapumuluyo sa igad sang dagat nga ma-evacuate sang temprano bagod ginapaabot nga mataas sang 10 metro sa abalod. Sang damlaglang naglunsar ang Japan government sang proyekto sa pagtukod sang wall sa igad sang dagat apang malipot lang ang napatindog. Suno kay Palma, nagbaha man sa Japan kung madamol pagtupa sa ulan, gani ginapaalerto ang mapumuluyo sa posible nga pag-awas ang suba sa pagluntad sa landslide. Overhead naman ang linya sa kuryente sa Japan, gani may tendency nga matumba ang mga poste kung tuman kakusog ang hangin. Tuman naman ang preparasyon sa gobyerno ko sa din handa na ang Self-Defense Force nga mag-rescue sa mga apektado nga mga residente. So ang mga biyahe sang eroplano diri ang na-disrupt sang bagyo kag ang Japan Airlines Company ang nagansilar sang mga biyahe pasulod kag pagwa sa Okinawa. Subong man ang All Nippon Airways Holdings Incorporated ang nagpahayag nga 8 ka mga flights ang nakansilar tubtob Huwebes kag ini gina-ekspektar nga magapadayon depende sa lakat sang bagyo o kon panahon. Ang dugang nga pagpag ni Bombo correspondent Josel Palma nagikan sa Japan. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligid sa takna alas 5 sa hapon mga kabombo. Inyong batian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga adlaw sang Sabado, petsa 3 sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Kag sa aton sa nga Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. May nabilin nga 113 na lang kaadlaw antes magabot ang adlaw sa Paskwa. Kag sa katapusan, kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa upapod at pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Kag sa aton nga Bombo News Analysis, agad basa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo daw bula nga gina pasa-pasa. Daw bula nga ginapasa-pasa, umuluyo nga nagasala-sala. Sa mga reklamo batok sa Siniko kag Basiwa, ipalabot ko kay Mayor, apang sa Siniko kag Basiwa man lang gyapon ginapasa. Mayor, tani maluoy ka sa mga tawo nga imo ginapaasa. Pinsan nila ang ila problema masolusyonan na. Gali kay imo man lang ini ginapasa. Amo na bala ini ang ginasiling nga pagbago, imo ginpasalig sa mga tawo. Do hindi ka man makatindog sa kugalingon mo. Ultimo gani problema sa bitaw, wala mo man maariglo. Pumuloy padayon nga nagalaom, syudad dalon sa insakto nga direksyon. Kay siling syudad ng pagabaguhon, pero apang daw sa lain ang pagpadulong. Ang ini pangunahunang pananaawan ang gipadala ni Inocencio Villasor sa Barangay Banago, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radio Bacolod, bombo_bacolod@bomboradio.info. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup
2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium. Ating weather update, signal number 2 dahil sa bagyong Henry nalis na pero ilang lugar na nasa signal number 1 ay nananatili pa rin habang papalayo ang sama ng panahon. Iba pang kumpanya naman may abiso na rin sa ipapatupad na oil price rollback. Ang PNP magtataas pa ng alerto kasabay ng gagawing state visit ni Pangulong Bongbong Marcos sa Indonesia at Singapore. Ang mga otoridad naman nagpaliwanag kung saan nakuha ng mga scammers ang numbers at pangalan ng mga target ng spam messages. Sa ating international news, Russia ay tinigil muna ang exportation ng gas sa Europe. Energy crisis sa panahon ng taglamig ay posibleng maapektuhan. At sa ating sports balita, tennis legend Serena Williams emotional matapos matalo sa third round ng US Open pero urong-sulong pa rin kung magre-retiro na nga ba. At sa atin hong entertainment news update, aktres na si Heart Evangelista, may inamin ho na pinagdadaanan sa kanyang personal na buhay. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Bombo Weather Update. Sa atin pong ulat panahon, itong bagyong Henry ay nananatili pa rin sa loob ng Philippine Area of Responsibility bagamat sinasabi ng Pag-asa na papataas o papalayo na at yan ay sa nakalipas na mga oras. Pero napakabagal pa rin ang pag-usad ng naturang sama ng panahon. Huling namata ng sentro ng bagyong Henry sa layong 460 kilometro sa hilagang silangan ng Itbay at Batanes. Kumikilos ito ng pahilagang direksyon
sa 10 kilometrong bilis lamang. Ang kanyang taglay na lakas ng hangin ay umaabot ng 150 kilometro bawat oras malapit sa gitna, habang may pagbugso naman na umaabot sa 185 kilometro kada oras. Dahil dito ay nananatili pa rin sa signal number 1 ang Batanes at ang northeastern portion ng Babuyan Islands. Yung Balintang Island ho ay kabilang dyan, yung Calayan Island at Babuyan Island, Camiguin Island, Didicas Island, kabilang ho sa nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Habang yung kanina ay nakataas pa na Signal number 2 ay inalis na ho ng Pag-asa DOST dahil nga sa unti-unting paglayo ng bagyong Henry. Na isinasabing balita, ilang lugar na dito sa Metro Manila nakaranas na ng baha dahil sa habagat na pinalakas pa ng bagyong Henry. May live report si Bomboy Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Dennis, live tayo ngayon dito sa General Luna kung saan ay nasa aking likuran yung bahagi ng UN Avenue, kanto ng Taft Avenue dito sa lungsod ng Maynila. At makikita sa aking background ay nagpapatuloy yung hindi naman kalakasan na pagbuhos ng ulan. At dito nga kanina, bagamat hindi nga sentro o tinutumbok ng bagyong Henry ang Metro Manila, ay hindi nakaligtas ito sa mga pag-ulan. At katunayan ay nagkaroon ng mga pagbaha sa ilang mga bahagi ng Metro Manila, partikular sa ating inikot sa lungsod ng Maynila. At ilan dito, Bombo Dennis, Bombo Jane, ay talagang gutter deep, o kaya yung halimbawa yung gulong ng sasakyan ay nasa halos lubog na yung gulong, ganon kalalim yung baha, kaya nagkakaroon ng pagsikip ng daloy ng trapiko, partikular sa Taft Avenue at sa UN Avenue kanina. At kanina rin ay talagang nagkaroon pa ng mga pagbaha rin sa ibang bahagi ng Metro Manila. At kabilang na dyan, siyempre sa Quezon City, Caloocan. At ngayon ay iikutin pa natin dahil nagkaroon pa ng patuloy na pag-ulan. At kaninang hapon ay nagkaroon din ng malakas na pagbugso ng hangin, partikular sa Pasay City. At ito ang dahilan kaya kinansela yung dapat ay send-off concert ng folk Filipino band na Ben and Ben sa CCP compound sa lungsod ng Pasay, Bombo Dennis. Dahil nga sa malakas na hangin at pag-ulan kanina at delikado, at ito para sa mga fans, kaya minabuti na lamang ng organizer na ipagpaliban sa susunod na mga araw siguro yung send-off concert bago yung kanilang pagpunta, yung concert tours sa bahagi ng North America. At Bombo Jane, Bombo Dennis. Okay, Bombo Raymond, yung mga pag-ulan na yan, sa tingin mo makakapagdulot pa ito? Kumbaga, tuloy-tuloy pa ba yung naobserbahan yung pag-ulan o parang masumina na kumpara kanina? Alin yung mas malakas na naranasan? Yung ngayon o yung bandang tanghali kanina, Bombo Raymond? Well, tama nga dyan, Bombo Dennis, medyo humina na. Kumbaga, hindi katulad kanina, talagang mas malalakas yung mga pag-ulan. Ngayon ay manaka-naka na lamang. Pero kung ito ay magtagal-tagal pa, Bombo Dennis, ay lalo ng ilang oras ay hindi malayo na mas magkakaroon pa ng mga pagbaha, lalo pa dito sa Metro Manila ay saturated na, lalo yung mga drainage ay mga barado. So madali na lamang na tataas ang tubig kung magpapatuloy pa ng ilang oras, lalo ngayong gabi, Bombo Dennis. Oo, wala ka namang nakitang mga sasakyan na naapektuhan nito, yung mga tumirik, Bombo Raymond, o kaya ay natenga dyan sa mga kalsada, pati na yung mananakay na medyo baka nahirapan na naman dahil weekend ngayon, gustong umuwi pero hindi makauwi dahil sa ganyang kalagayan ng panahon, Bombo Raymond. Well, hindi maiwasan talaga yung mga pasahero na pahirapan sa pagsakay kanina. Nagbigay naman yung Manila City Government ng libreng pasakay sa mga stranded na mga pasahero dito sa lungsod ng Maynila, Bombo Dennis. At yun, wala naman yung mga natingga o na stranded o yung mga kumbaga tumirik sa baha
hanggang gulong lang naman. Lubog lamang yung gulong, yung inabot ng taas ng tubig baha, Bombo Dennis. With that, maraming salamat, Bombo Raymond. Okay, live mula dito sa lungsod ng Maynila, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa rin ho yung ating pagtutok dito sa epekto ng sama ng panahon. Hindi lamang dyan sa mga pangunahing lugar na apektado ng Bagyong Henry at maging sa iba pang lugar dito sa Metro Manila. Mga karating na lugar atin pa rin hong kukumustahin maya-maya sa iba pa nating mga balita. Samantala, nag-anunsyo na rin ang iba pang kumpanya ng langis para sa kanilang ipapatupad na oil price rollback. Ito mga kabombo, mga ka-Star Nation na inaasahan na magiging epektibo sa susunod pang linggo. Pero ngayon pa lang ay may mga pasabi na ang ilang kumpanya ng langis. At ayon nga sa Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, may mga posible pang pagbabago kaya tentative o kumbaga ay target pa lamang yung ipinalabas na anunsyo dito sa magiging pagbabago sa presyo ng mga produktong petrolyo. At yan mga kabombo ay sinasabi yung halaga ng diesel ay posibleng maglaro sa 1.60 hanggang 1.90 kada litro ang magiging bawas presyo. Yung sa gasolina naman ay 2.60 hanggang 2.90, halos 3 piso na ho ito. Yan naman ang magiging rollback kada litro sa produktong gasolina. Yung kerosene ay inaasahan na magkakaroon din ho ng rollback na maglalaro sa pagitan ng 1.80 hanggang 2 piso kada litro ang naianunsyo ng ilang kumpanya ng langis. So antabay tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation, baka may mga humabol pa ho ng kanilang anunsyo ng posibleng oil price adjustment sa mga darating na araw bago pa man ang implementasyon sa Martes. Yan ho ay kadalasang schedule ng oil price adjustment kada linggo. Sa iba pang balita, halos 2,000 mga Tricycle Operators and Drivers Association o TODA drivers ang nakatanggap ng fuel subsidy sa Quezon City. Ayon pa sa local government unit, kabilang sa pinakahuling nakatanggap ng fleet card ang nasa 1,995 TODA drivers and operators mula sa District 2. Nagpapatuloy pa rin ang pamamahagi ng Quezon City government ng fuel subsidy voucher para yan sa mga tricycle driver na pumapasada sa lungsod. Layo nito ay maalalayan ang mga drivers na apektado ng patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Ang naturang ayuda ay bahagi ng naipasang ordinansa ng Sangguniang Panlunsod patungkol ito sa pagbibigay ng fuel subsidy sa TODA drivers. Samantala, magtataas ho mga kabombo, mga ka-Star Nation ng alert status ang Philippine National Police sa ating bansa. Simula ho yan sa susunod na linggo. Ayon nga kay PNP Police General Rodolfo Azurin Jr., ito'y bilang bahagi ng mga pagpapaigting ng seguridad sa ating bansa sa pag-alis ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. patungo doon sa kanyang state visit. Ito ho ang bansang Indonesia at ganun din sa bahagi ng Singapore. Nakalertoan niya ang buong hanay ng PNP sa panahon na wala si Pangulong Bongbong Marcos dito sa Pilipinas ng 4 na araw at magugunita na nagkaroon ho ng schedule para sa state visit ang Pangulo. Yan ho ay mula 4 ng Setyembre tatagal hanggang 6 sa Indonesia, habang yung 6 hanggang 7 ay doon naman ho ito sa bahagi ng Singapore. At kaugnay ho nito mga kabombo, mga ka-Star Nation, at hong kukumustahin yung Filipino community doon ho sa Indonesia at may mga preparasyon na rin ho yung ating mga kababayan dahil ay pakikipagkita, pakikipagpulong ang Pangulong Bongbong Marcos na nakaschedule dito ho sa ating mga kababayan na base na dyan ho sa Singapore.
At ganun din sa Indonesia. Pero unahin natin ang Indonesia. Makibalita ho tayo sa mga development dyan. Kapiling ho natin ang pinuno ng Alliance of Filipino Overseas Community in Indonesia, si Ginoong Rudy Celeste. Sa Bombo Radio Philippines, we're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito, together with me, si Bombo Jane Buna. Magandang araw ho sa inyo. Magandang gabi na ho sa inyo. Anong oras na ho dyan? At kumusta ho yung kalagayan ng ating panahon dyan ho sa bahagi ng Indonesia, Ginoong Rudy? Magandang gabi po sa ating mga kababayan dyan sa Pilipinas, saka dito sa Indonesia po. So far naman yung weather conditions sa Indonesia is fine. Walang hangin, walang bagyo, so normal. Sa totoo lang, wala naman talagang bagyo sa Indonesia ever since na nandito kami dito. So far so good yung weather conditions sa Indonesia. Nakakaingit kasi kami dito, nakakaranas na naman kami ng hindi kagandahang lagay ho ng panahon. But anyway, Ginoong Celeste, ang presidente ay pupunta ho dyan. So, meron bang mga preparasyon na ho as of now? Yung Filipino community, meron bang event o aktibidad talaga na nakahanay ho na gagawin ang ating pong mga kababayan at may kinalaman dito sa pagbisita ng Pangulong Bongbong Marcos? Yung nag-coordinate ng protocol sa mga meetings ng presidente ng PBBM ay actually yung mga taga-embassy at saka advance party ni PBBM dito sa Jakarta. Sa amin naman, inibitahan kami ng Philippine Embassy dito sa Jakarta. So, kahalata na sa lahat ng mga Filipino community na sa iba-ibang lugar, sa ibang cities. Yeah? So, we are very excited, we are very happy, we're pleased na we will have the opportunity to have a dialogue with the President. At saka, para makapag-discuss kami or ano yung aming pwedeng maiambag, maitulong sa ating bayan. But as of now, meron na ho kayong ine-expect from the President, kahit papano mensahe or direktang hihingin kay Pangulong Bongbong Marcos sa kanya hong pagdalo po dyan. At syempre, bibihira ng Presidente ay dadalaw ho sa isang Filipino community. So, meron na ba kayong plano, Sir Rudy? Yung sa Filipino community dito, wala kaming, kumbaga, specific na talagang pag-usapan, except na mayroon kaming preparation. Like, I think one of the most important points na gusto naming alamin is actually yung new Department of Migrant Workers. Yeah? Kasi sa pagka-ano namin, hindi naman kami karamihan talaga dito. Hindi kami kagaya sa Middle East na maraming Filipino. So, gusto naming malaman na yung Department of Migrant Workers, ano kaya ang pwedeng maging, kumbaga, role dito sa amin, specifically sa Jakarta, na yung mga dito, profile ng mga Filipinos dito ay nasa mga professional sector, nasa educators, teachers, business executives, accountants, mga business managers, tapos mga technical experts natin. Yun ang profile ng natin, Filipino community dito. So, yun ang gusto naming malaman sa Pangulo regarding this new department. At saka, sa totoo lang, dahil sa medyo matagal-tagal na rin kami dito sa Indonesia, at saka marami na rin dito kaming exposure sa overseas, gusto naming makipagdialogo kung ano ba talaga yung pwede naming maitulong sa ating bayan, sa kanyang leadership, kahit na nandito kami sa foreign land. Ayun, napakaganda kahit papaano mungkahi ng tulong. Magandang balita ho ito. Okay, with your indulgence, Sir Rudy, may katanungan din ho ang aking katandem dito, si Bombo Jane Buna. Bombo Jane? Okay, sir, nabalitaan namin na may mga OFWs na ang nagsimulang bumiyahe mula sa malalayong probinsya dyan sa Indonesia para saksihan ang pagbisita ng Pangulo dyan sa nasabing bansa, sir. Totoo po yun. In fact, dito sa namin, mga grupo namin, is galing-galing sa ibang cities sa Indonesia. May nag-travel 8 hours by train, may 6 hours. Yung iba nag-airplane, gano'n. So, we're very excited nga and we're very pleased na
we will have a face-to-face in-person meeting with the President. So very, very excited kami lahat dito. So totoo po yun na lahat ng cities dito are represented sa dialogue with the President. Okay. Sir, may nais po ba kayong ipaabot kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa Pangulo ng Indonesia? Mga concern po ninyo, sir? Wala naman kaming masyadong kumbaga inaing sa Indonesia kasi fundamentally Indonesia is a very warm neighbor to the Philippines. Saka yung relationship natin is very warm. Taking care kami dito ng Indonesian government. Halimbawa doon sa response sa pandemic, kami naman hindi na iba doon sa mga locals. Libre yung vaccination. Tapos yung kumbaga yung na-enjoy ng mga locals, binibigay din sa amin dito. Ayun, napakaganda, no? At least ganyan ho yung naririnig na nanggagaling dyan ho sa inyong Filipino community dyan ho sa Indonesia. Kasi kadalasan puro hinaing yung naipapaabot pagka may mga ganitong okasyon. But at least dyan ho sa inyo, parang positive note. Sige, kami ho'y makikibalita pagka dito ho sa iba pang mga development. Lalo't ang Pangulo, ito yung kauna-unahan, ito yung kauna-unahang pagbisita sa labas ng bansa mula ho nang siya ay maging presidente. So talagang kaabang-abang, hindi lamang dito sa Pilipinas sinaantabayanan, pati pala mga foreign media ay nakatutok din, Sir Rudy. And baka ho may mensahe kayo dito sa mga kababayan ho natin, mga kamag-anak ho ninyo na nandito sa Pilipinas, Ginoong Rudy. Nung una siguro sa leadership saka sa government natin kasi what we're suggesting sa mga overseas Filipinos, kagaya sa amin dito sa Indonesia, tsaka ako kasi I have the opportunity to actually work also in Southeast Asia. So medyo alam ko yung behavior characteristics at saka psychic na mga Southeast Asian people. Gusto ko lang ipaalam sa ating mga kababayan, sa ating leadership na among the ASEAN, Southeast Asian people, the Indonesians and the Filipinos are the most closest, the warmer relationship, people to people, officials to officials. So I think we have to build that closer relationships even more, kasi Indonesia sa ASEAN is, sa akin personal opinion ko ito, is actually the leader in the ASEAN. By the sheer size, archipelago, people, at saka economies ng Indonesia, is a dominant force in the ASEAN. So, palagay ko naman yung mga problems natin sa geopolitical sa ASEAN region, Indonesia would have a lot of help. Ganun po yun. Saka yung trade and investment natin, I think pwede nating mapalawak, mapaunlad. We could further develop that together with Indonesia. Ayun. Yun po ang gusto kong maparating sa ating mga kababayan at saka sa ating sa leadership kumbaga, sa leadership. Sa ordinaryong mamaya sa ating bayan, gusto kong ipaalam na Indonesians has a very good sense of unity. Dito ko nakikita yung talagang nagkakaisa yung mga tao at I would like to espouse actually yung salitang or label na yung Pilipinas kailangan tayong magkakaisa. At hindi lang sapat na magkakaisa, dapat isang buo tayo. Pagkakaisa at isang buo. Yun ang, I think, the most important going forward sa ating mga kababayan. Well taken. Maraming salamat ho sa mga ibinahagi po ninyo. Galing dyan sa Filipino community sa Indonesia. Ingat ho kayo dyan at makikikumusta pa kami sa mga susunod na pagkakataon. Ginoong Rudy Celeste. Thank you po. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, atin hong nakaugnayan ang leader ng Alliance of Filipino Overseas Community in Indonesia, si Ginoong Rudy Celeste, atin hong kababayan, pero matagal-tagal na rin hong nananatili sa naturang bansa, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Oras natin sa buong kapuluan, 20 minuto na, makalipas ang ika-6 ng gabi.
Sa ating pagpapatuloy, iniulat naman ng PNP Anti-Cybercrime Group na nagsagawa na sila ng investigasyon kaugnay sa mga spam text messages kung saan nakasaad ang pangalan ng mga targeted recipients. Inihayag ni Police Brigadier General Joel Doria, Director of the PNP Anti-Cybercrime Group, lumabas sa mga unang resulta ng investigasyon na ang mga numero ng mga nagpadala ay hindi nakalink sa anumang mga social media account, messaging app at digital wallet. Sinabi ni Doria na ang data ay maaring naebenta at binili ng maramihan sa dark web kung saan ang mga hacker ay gumagamit ng special na software upang bumili at magbenta ng impormasyon. Pinipigilan ng special na software na gawing anonymous at hindi masubaybayan ang mga dark web user. Pangalawang impormasyon ay maaaring makuha o nakuha sa pamamagitan ng mga social media platform, website at mga directory ng telephone sa internet. At ang pangatlo naman ayon kay Doria ay iyong mga raffle ticket at iba pang standard application forms na pupunan ng mga customer at iba pang tao sa mga palengke at iba pang mga establishment. Dagdag pa ni Doria na ang Anti-Cybercrime Group ay patuloy na nakikipagtulungan sa National Privacy Commission at iba't ibang telco upang matugunan ang mga isyu kaugnay sa spam text messaging. Sa mga karagdagan pa nating ulat, distribusyon ng fertilizer subsidy para ho ito sa mga magsasaka. Minamadali na para mapababa yung production cost ng palay. Yan ho sa gitna ng nakamba pa rin na pagtaas ng retail price ng bigas dito sa Pilipinas. At alamin natin ang iba pang mga detalye niyan sa report ni Bombo Everly Rico. Pinapaspasan ng distribusyon ng fertilizer subsidy para sa mga magsasaka upang maibsan ang production cost ng palay sa gitna na rin ng nakambang pagtaas ng retail price ng bigas sa Pilipinas. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Agri Party List Congressman Wilbert Lee, isiniwalat ng mambabatas ang ilan sa mga dahilan sa nakahambang pagtaas sa presyo ng retail rice. Ito ay ang pagtaas ng farm inputs, partikular na ng abono na trumipli pa o aabot sa 300% ang itinaas mula sa dating presyo na 900 pesos ngayon ay nasa 2,200 pesos hanggang 2,900 pesos na. May impact din dito ang pagtaas ng presyo ng langis na ginagamit din sa proseso ng produksyon ng palay at dahil na rin sa rainy season at mga sakuna. Kaya naman puspusan ang ginagawang pagbibigay ng farm inputs para sa mga magsasaka upang mapababa kahit papaano ang kanilang cost of production. Narito pa ang bahagi ng eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Agri Party List Congressman Wilbert Lee. Tungkol naman dun sa nakaambang pagtaas na sinasabi, narinig natin kanina o kahapon yata, no, sinabi ng ilang grupo ng ating mga magsasaka, no, sinabi nila na pag hindi raw ito na naibigay ng mga subsidiya ng fertilizer ng ating gobyerno, baka raw tumaas po ito ngayon, no? Kaya tayo ngayon ay tinututukan natin talaga ito, no, na sa madaling panahon maibigay itong mga fertilizer subsidy, no. Minamadali natin yung distribution ng mga subsidy, no, yung mga fertilizer subsidy, no. Nung nakalipas na ilang araw lang may mga magsasaka galing Giban na nagreklamo sa atin. Ginawa na agad natin ito ng agresibong aksyon, no. Tinawagan natin agad ang DA, no, at saka yung regional director sa Region 3, pati na rin yung Municipal Agriculture Officer doon sa Gimba, no, na ibigay agad ito ng mga fertilizer subsidy sa kanila, no. Isa ito kasi, no, sa makakatulong talaga, no, yung sabi ko nga na mapababa yung production, no, yung production cost ng palay, no. And of course, yung mga kailangan natin tingnan kasi kung meron bang tayong sapat na post-harvest facilities, no? Una nga rito ay nagbabalang sa mahang industriya ng agrikultura o SINAG na maaaring tumaas ang presyo ng bigas sa pagitan ng 4 pesos at 5 pesos kada kilo sa buwan ng Oktubre. Kasunod na rin ang pagkaantala sa pagpapalabas ng subsidiya ng gobyerno para sa mga magsasaka.
kaya't kinalampag ng grupo ang Department of Agriculture na bilisan na ang paglalabas ng subsidiya para sa mga magsasaka dahil huling phase na anya ng palay o unmilled rice production kung saan kailangan na ng mas marami pang abono para mapataas ang kanilang aning palay. Ibinahagi din ng mambabatas ang ilan sa mga ginagawang hakbang upang masolusyonan ang problema sa bigas. Una nga rito ay ang isang panukalang batas na inihain o ang House Bill 3528 o ang National Fertilizer Subsidy Act kung saan tinaasan ang matatanggap na fertilizer at pesticide subsidy ng hanggang 6,000 pesos sa bawat ektarya ng mga magsasaka para mas matulungan sila na maibsan ang kanilang pasanin sa gitna na rin ng patuloy na pagtaas ng presyo ng nasabing mga crops inputs na mahalaga din para mas maparami pa ang produksyon at maaning palay. Isinusulong din ang pag-amyenda sa Section 12 ng Sagip-Saka Act na naisabatas noong taong 2019 upang maingganyo ang mga pribadong sektor na magbigay ng donasyon sa farm inputs ng mga magsasaka sa pamamagitan na rin ng pagbibigay ng tax incentives. Tinitignan din ngayon ang pagbibigay ng murang kapital para sa mga magsasaka. Nagpahayag din ng buong suporta ang mambabatas na isang long-time advocate sa agricultural sector at ang buong Kamara sa plano ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. na government-to-government deal para sa mas abot kaya pang presyo ng abono o pataba para sa mga magsasaka para mas mapayabong pa ang kanilang produksyon tungo naman sa mithiing makapag-secure ng food supply sa bansa. Tiwala naman ang mambabatas na hindi magtatagal ang suliranin pagdating sa bigas dahil mismong si Pangulong Bongbong Marcos na ang tumututok dito at tumatayo sa kasalukuyan bilang kalihim ng Department of Agriculture. Inaasahan natin ito na hindi ito patatagalin ng ating Pangulo, no? Dahil siya talaga yung nandyan na nakatutok dito, no? Siya talaga yung nangangasiwa, no? So inaasahan natin ito na hindi ito magtatagal, no? Lalo na, no, buong suporta kami naman sa Kamara ay buong suporta naman talaga sa kanya because ito yung talagang ating dapat tingnan muna ngayon ang food security ng ating bansa, no? So ako ang paniwala ko hindi ito magtatagal dahil yun na nga ang ating Pangulo ang nandito na nakatutok dito, no? Everly. Una nga rito ay ilang mambabatas ang naalarma sa posibleng maranasang kakulangan sa supply ng bigas sa mga susunod na buwan. Kasunod na rin ang napaulat na tagtuyot sa Yangtze River area sa China kung saan isa sa pangunahing pinag-aangkatan ng Pilipinas. Nauna na ring umapila si Albay Representative Joey Salceda na chair ng House Ways and Means Committee sa Department of Agriculture para sa mas mabigat pang suporta sa rice crop dry season at para makapag-secure ng kontrata sa pag-aangkat para masiguro ang supply ng bigas. Magsisimula na kasi ang rice crop dry season sa susunod na buwan at ang peak nito ay sa buwan ng Nobyembre. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At mga kabombo, mga ka-Star Nation, antabayanan din ho maya-maya sapagkat pag sinabi kasing bigas ay marami ho yung stakeholders na talagang apektado rito. Kaya ho minabuti natin na kausapin din o subukan nating makapanayam din ang ilan pang mga grupo na nakatutok din ho dito sa issue ng bigas at pag-aangkat ng mga produktong agrikultura. Sapagkat dito nga sa mga development, hindi na lamang asukal yung sinasabing inaangkat. May problema rin ho sa asin at ngayon bigas naman. Nako, alamin ho natin ang iba pang pananaw hinggil ho sa usapin ng bigas. Kapiling ho natin sa linya ng ating komunikasyon live via Zoom si binibining Cathy Stabilio ng Bantay Bigas. Magandang gabi po sa inyo. Si Bombo Dennis po ito, together with me si Bombo Everly Rico at si Bombo Jane Buna. Magandang gabi po sa inyo, Ma'am Cathy. Hello, magandang gabi din sa iyo, Dennis. Magandang gabi sa iyo, Everly at kay Jane. Magandang gabi sa lahat na nakikinig sa inyong radio program ngayon. Unang-una, Ma'am Cathy, ano ho yung pinanggagalingan ba talaga nitong nakaamba na 4 pesos na medyo may rhyme, ano?
rice price hike. Saan ba ho ba talaga ito nanggagaling? Kasi may mga sinasabi yung dun sa China. Bakit nga ba problema sa China? Tayo apektado. Paano ho ba talaga ang ganitong sitwasyon? Di ba kaya ng local production natin until now, Ma'am Cathy? Actually, Bombo Dennis at Bombo Everly, Jane, ay talagang matagal nang may kakapusan tayo sa pagkain, no? Lalong-lalo na sa bigas, kakapusan dun sa produksyon natin. At yung kakapusan na yan ay decades na o dekada-dekada ng problema ng ating mga magsasaka. Yung pangunahin dyan, yung kawalan ng lupa ng mga magsasaka, yung kawalan ng suporta, napakaliit yung suporta ng gobyerno sa ating mga magsasaka. At higit sa lahat, yung sobrang backward pa yung gamit natin sa produksyon, katulad ng may gumagamit pa ng kalabaw. At 51% lang dun sa lahat ng irrigable lands ang naaabot ng patubig. So, yun yung mga iba't ibang kadahilanan kung bakit palagi ang kapos yung ating produksyon. Sa mga nagdaang taon ay ang tala ng Bantay Bigas ay almost 10% lang ang ating kakapusan sa produksyon. So, kung mga 13 million metric tons ng bigas ang ating yearly consumption, kung 12% ay 1.2 million lang ang ating kailangan, at yun lang dapat ang i-import ng gobyerno. At kasabay ng pag-i-import niya ay dapat titignan na niya kung ano yung mga iba't ibang problema ng ating agrikultura sa pagtatanim ng palay. Nang sa ganun ay magawa niya ng paraan hanggang sa tuluyan ng hindi tayo mag-i-import. Pero sa halip na ganun ang gawin ng gobyerno ay talaga naman inasa na yung kakapusan natin sa importasyon, at hindi lang simpleng inasa, bagkus ay binabaha pa yung palengke natin ng imported na bigas, na umabot pa tayo minsan ng tayo yung world's #1 rice net importer sa buong mundo, na umabot ng 3.1 million metric tons, no? Pero despite that ay yung batas na RA 11203, ang sinasabi nito ay yung mga buwis na makukolekta dun sa mga imported na bigas ay babalik sa ating mga magsasaka sa pamamagitan ng mga seeds, makinarya, loan, trainings, at seeds at saka machineries, fertilizers. So nakita natin na talagang mula nung naisabatas yung RA 11203 ay hindi na bumababa sa halos yearly 3 million metric tons ang ini-import natin na bigas. Kasabay nung pag-import na yan ay yung napakababa yung presyo ng palay ng ating mga magsasaka dahil dun sa talagang tinanggal ng gobyerno yung kanyang regulatory power. Tinanggal niya yung subsidized rice sa palengke, yung 27 at saka 32 pesos dati, na dapat ito yung nagre-regulate dun sa presyo ng mga commercial rice. Tinanggal niya ito 3 years ago. Kung kaya patuloy na tumataas yung presyo ng bigas, napakataas pa rin yung presyo ng bigas natin despite yung bahang-baha tayo ng imported na bigas. So yung patuloy na pagtaas ng presyo ng mga gamit sa produksyon ng ating mga magsasaka, lalong-lalo na yung fertilizer, mga seeds, pesticides, at higit sa lahat, yung patuloy na pagtaas ng presyo ng langis ay napakalaking epekto niyan, Dennis, Everly at saka Jane, dun sa pangangailangan ng ating mga magsasaka dahil wala naman support ang gobyerno, walang subsidies, walang loan subsidy, ganyan. Sarili yung ating mga magsasaka, yung kanyang lahat gamit sa produksyon na umaabot sa 59 hanggang 65,000 pesos ang kailangan cost of production sa isang ektaryang palay. Sa panahon na tayo ang mga magsasaka ay talagang napakababa yung presyo ng kanilang produktong palay mula nung naisabatas yung RA 11203. Noon lang sila nakaranas ng 7 pesos, 10 pesos, 12 pesos yung presyo ng kanilang palay. Talaga naman doon sa patuloy na pagtaas ng kanilang pangangailangan sa gamit sa produksyon ay
talagang yung ating mga magsasaka nagtitipid, talagang tipid na sila sa kanilang pagtatanim, na nagre-resulta yan ng pagbaba ng kanilang yield o yung harvest. Kung dati ang inilalagay nilang abono sa isang ektaryang palayan, Dennis, ay kung dati ay 7 bags, 6 bags, ngayon ay halos 5 bags hanggang 4 bags. Talagang binabawasan na nila yung mga inilalagay nilang mga abono at pestisidyo. Minsan pa nga, Dennis, para makatipid sila ay hindi na yung manual na pagtatanim ang ginagawa nila, kundi sabog tanim. Pag sabog tanim ay syempre, magastos sa seeds, magastos sa binhi kasi wala kang control, tapos dikit-dikit, kaya yung ani o yung uhay ng palay ay kokonti kasi dikit-dikit. So yun yung iba't ibang kaparaanan na ginagawa ng ating mga magsasaka para makatipid. Oo, pagtitipid. Maraming Habang salamat. ang ating mga magsasaka, Dennis, dati nananawagan na kami ng 15,000 support subsidy. Walang binigay yung gobyerno. 5,000 pa, utang pa. Tapos pag-upo ni President Bongbong Marcos, alam na niya yung problema. Pero hanggang ngayon ay talagang delayed o walang nakukuhang ayuda yung ating mga magsasaka. May mga pangako 5,000 pesos na pondo para bawat magsasaka dahil alam nila na nasaktan sila doon sa RA 11203, 5,000, tapos 3,000 na ayuda para sa langis. Hanggang ngayon wala pa rin silang nakukuha. Kung kaya ganun na lang kamahal ang presyo ng bigas, dahil yung ani natin ay kapos na kapos, tapos kung sino yung may hawak dun sa bigas, imported at saka local production, talagang sila yung nagtatakda ng presyo ng bigas sa merkado. Okay, with that, maraming salamat po. Ay talagang siksik, liglig ang mga impormasyong na ibahagi po ninyo sa pagkakataong ito. Miss Cathy, good evening. Maraming salamat. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin tagapagsalita ng Bantay Bigas, si Binibining Cathy Estabilio, no? Para makita ho natin ang iba't ibang pagtingin dito sa usapin ng bigas sa ating bansa. Sa dagdag pang balita, malaking tulong umano para sa libu-libong overseas Filipino workers ang bagong wage order ng Taiwan Ministry of Labor. Ayon kay Migrant Workers Secretary Susan Ople, may minimum monthly at hourly wage ang mga manggagawa na nasa 4.55% at 4.76%. Pero maging epektibo ito sa January 1 ng susunod na taon. Kung maipapairal, aakyat ang monthly minimum wage mula yan sa 46,860 pesos patungo yan sa 48,994 pesos. Habang ang basic hourly rate naman ay mula sa 311 pesos hanggang sa 326 pesos. Sa kasalukuyan, may 147,853 Filipino workers sa Taiwan. Sa bilang na ito, 121,756 ang mga nasa productive industry o yung factory workers. Tinatayang madaragdagan pa ito ng 20,000 OFWs sa nasabing job category hanggang sa December 2022. Sa mga karagdagang ulat, nag-aalok ang Department of Tourism ng insentibo at ito ho ay umaani ngayon ng samut-saring reaksyon ay dahil nga doon sa mungkahi at offer na insentibo ng DOT para sa Filipino workers at yung mga balikbayan o yung mga returning Filipinos na makakapag-uwi ng kanilang mga kamag-anak, mga kaibigan o kaya ay mga kakilala galing doon sa ibang bansa patungo dito sa Pilipinas. Sinabi ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco na ang hakbang na ito ay bahagi ng pagsisikap ng gobyerno na palakasin pa ang industriya ng turismo. Dagdag pa ni Secretary Frasco na ang Bisita Be My Guest program na kanyang inilulunsad ay hindi ang bagong tourism slogan na dala-dala nila sa panahong ito. Ayon kay Frasco, mag-aalok sila ng mga insentibo upang mabayaran ang mga OFW at yung mga umuuwing Filipino na maaaring makapag-uwi ng kahit isa o kaya naman dalawang kasamahan
na magiging turista dito sa ating bansa. Sinabi niya na ito ay maaaring magdala ng mas marami pang turista at manlalakbay na bibisita sa ating bansa. Ito ay inilaan upang maimbitahan at makinabang kalaunan ang ating mga kababayan at ang ating bansa na rin doon sa pakinabang na dadalhin ng mga turista na bumibisita dito sa atin at may papremyo, may parapol, diskwento at pribilehyo para sa kanilang mga nagbibigay ho ng panahon o oras para makapaghakot pa ng mga turista na dadayo dito sa ating bansa. Yung bisita Be My Guest ay kasalukuyan ho na sinusuri at pinag-aaralan ng husto na maaaring maging positibo ho ang epekto nito sa ikaunlad ng ating turismo, lalo na sa yaman ng ating bansa na nais lamang mabuksan doon sa mga dayuhan, yung talagang tatak Pilipino. Binabanggit din ni Secretary Frasco ang kanyang sarili bilang isang listening secretary at tinatapos daw ang kanyang naggumawa pa ho ito ng liham na nagsasabing tatanggapin ko ang lahat ng mga komento, opinyon at ito ho ay welcome daw sa kanya upang bigyang tugon ang boses ng ating mga kababayan at yan ay sa lahat ng stakeholders para daw sa ikatatagumpay ng turismo sa ating bansa. Oras natin sa buong kapuluan, 41 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Babiyahin naman patungo sa Pilipinas at sa iba pang mga bansa sa Asia ang isang US ranking official na responsable sa arms control at international security sa susunod na linggo. Ito ay upang talakay ang iba't ibang larangan ng kooperasyon kabilang ang nuclear energy na bahagi ng pakikipagtulungan ng Amerika sa Pilipinas sa ilalim niya ng Marcos administration. Darating sa bansa si Undersecretary for Arms Control at International Security Ambassador ng US State Department na si Bonnie Jenkins sa Maynila sa September 5. Magsasagawa si Jenkins ng 3 araw na pagpupulong kasama ang mga matataas na opisyal ng Pilipinas at mga kasosyo sa lipunang sibil upang talakay ng kooperasyon ng civil nuclear energy, strategic trade control at pandaigdigang seguridad sa kalusugan. Ang pagbisita ni Jenkins sa Pilipinas ay bahagi ng kanyang 3-leg Asian visit na kinabibilangan ito ng mga biyay sa Vietnam at Singapore. Ayon pa sa US Department, ang layunin ng kanyang paglalakbay ay upang makipagkita sa mga kaalyado at kasosyo ng Amerika at para mapalawak pa ang kooperasyon sa pandaigdigang seguridad sa kalusugan, counter-proliferation, conventional weapons destruction, civil nuclear partnership, export control at strategic trade. Tatalakayin din niya ang implementasyon ng Women, Peace and Security Agenda at lahat ng pangunahing elemento ng pangako ng Amerika sa panriyong seguridad sa isang libre at bukas na riyon ng Indo-Pacific. Mas pinadali ng Department of Agrarian Reform o DAR sa Negros Occidental ang paglagda ng marketing agreement sa pagitan huyan ng Bureau of Jail Management and Penology, District Jail, Armed Forces of the Philippines at 4 na DAR-assisted cooperatives. Ito ay sa gitna na rin ng patuloy nitong pagsisikap na palakasin pa ang laban ng pamahalaan na maagapan itong epekto ng kagutuman. Sinabi ni DAR Secretary Conrado Estrella III na isinama niya ang mga serbisyo ng iba't ibang ahensya ng gobyerno para makatulong sa pag-angat ng kapakanan ng mga agrarian reform beneficiaries. Inihayag naman ni DAR Undersecretary for Support Service Office Attorney Milagros Isabel Cristobal na ang partnership agreement ay ipapatupad sa ilalim ng programang Enhanced Partnership Against Hunger and Poverty. Ang nasabing programa ay isa sa mga pangunahing adhikain ng pamahalaan para mabawasan ang kagutuman at tiyakin ang seguridad ng nutrisyon sa pagkain at sa matatag na pananatili ng agrikultura sa taong ito at sa mga susunod pang henerasyon. Sinabi ni Cristobal na ang programa ay magbibigay ng parehong benepisyo sa mga kinauukulang partido. Ang BJMP District Jail at AFP ay makakatiyak umano ng tuloy-tuloy na supply ng sariwang gulay para sa pangangailangan sa pagkain sa kanilang mga pasilidad, habang ang 4 na ARB organizations
ay magkakaroon din naman ng regular na mamimili para ho sa kanilang mga ani na produkto ng kanilang pagsasaka. Sa ilalim ng nasabing kasunduan ng 4 na mga stakeholders ay sumang-ayon na titiyakin na may bibigay at may hahatid yung kinakailangang dami o yung bilang ng poultry products at prutas pati na gulay para sa BJMP facilities at maging sa Armed Forces of the Philippines. Naniniwala naman ang Philippine National Police na mahalagang magpatupad ng safeguards kung bubuhayin muli ang Reserve Officer Training Course o ROTC. Layo nito ay upang hindi na magkaroon ng hazing. Ginawa ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin ang payag kaugnay sa exploratory talks sa pagitan ng Department of Education at Armed Forces of the Philippines ukol sa panukalang buhayin ang ROTC. Inihayag pa ni Azurin na magandang layunin ng pagbuhay dito dahil magkakaroon ng pagkakataon na mag-aaral na maranasang maging bahagi ng isang samahan na humuhubog ng disiplina ng bawat Pilipino. Gayunpaman, kailangan din anya na may mekanismo para masiguro ang kaligtasan ng mga kadeteng sasabak sa training. Kung maalala, ginawang optional ng ROTC dahil sa pagkamatay ng kadeteng si Mark Chua dahil sa hazing noong 2001. Samantala, mahigit 2 milyong katao pa lamang ang nababakunahan. Ito ho yung booster shot sa ilalim ng Pinas Lakas campaign ng Department of Health. Nasa 2.1 million pa lang ang nakakuha ng booster shot sa loob-huyan ng 23 milyong target na mabakunahan sa unang 100 araw ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Yan ay magtatapos sa Oktubre. At nasa 25,000 pa lamang ho yung mga senior citizens sa naturang bilang na nabakunahan o napakalit pa ho porsyento ng 1.7 milyon na target talaga para sa nasabing programa. Ito ay kahit pa puspusan naman yung hakbang ng DOH para ilapit sa publiko ang pagbabakuna. Nakikita naman sa Pilipinas ang pagbuti sa sitwasyon nito sa COVID-19 sa patuloy na pagbaba ng mga naiulat na kaso ng COVID-19. Inihayag yan ng isang analyst ang pang-araw-araw na bigla naman naiulat na kaso ng COVID-19 sa nakarang linggo ay hindi lumampas sa 4,000 at ang pinakahuling positivity rate ay bumaba yan ng 12.4% kumpara sa hindi bababa sa 18% ilang linggo nang nakalipas. Batay naman sa lingguang pag-update ng COVID-19 ng Department of Health na nilabas noong Biyernes, ang Mindanao ay nagpapakita ng mga palatandaan ng pag-stabilize ng kaso. Gayon din ang Visayas, habang iba pang mga lugar ay patuloy na nagpapakita ng mabagal na downtrend. Gayunman, nilinaw ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na hindi pa stable ang mga numero kung kaya tinimok niya ang publiko na manatiling maingat. Ang bansa ay nakapagtala ng 2,452 na bagong kaso ng COVID-19 sa bansa na tumaas sa kabuang 3,886,395 ngayon. Sa mga bagong kaso, 712 ang nagmula sa Metro Manila. Ang datos ng Department of Health ay nagpakita rin ng 46 na bagong pagkamatay na may kaugnayan sa COVID-19. Itinaas nito ang kabuang bilang na mga nasawi sa 61,910. Kinumpirma naman ng Department of Education o DepEd na inaprubahan ng Civil Service Commission ang renewal ng provisional appointments ng mga guro sa senior high school para ho sa school year 2022-2023. Nakasaad sa resolusyon ng CSE na may petsang Agosto 18 ng taong kasalukuyan na pinapayagan ang muling pagtatalaga ng SHS provisional teachers sa unang tinanggap noong 2016 at 2017 sa kondisyong may ipapakita na patunay ang mga guro na sila ay kumuha ng licensure examination kahit isang pagkakataon lang sa nakalipas na 5 taon. Pinapayagan din ng CSE ang extension ng appointment ng isa pang taon matapos na ihirit ng DepEd na makakuha ng licensure exam ang nasabing grupo ng mga guro at yung kinakailangan na pamamaraan sa pagsunod pa rin sa mga konsiderasyon na nakasaad dito. Inaasahan naman ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang nasa 80,000 beneficiaries ng educational cash aid nito sa ikatlong Sabado ng pamamahagi ng ayuda sa araw na ito.
Sinabi ni DSWD spokesperson Romel Lopez na sabing kabuang bilang ng mga beneficiaries ay ilalagay sa 316 payout centers ng departamento sa buong bansa. Idinagdag pa ni Lopez na may 2 milyong aplikante para sa cash aid ngayong araw. Hindi pa rin pinapayagan ang walk-in transactions para sa mga mahihirap na mag-aaral na nag-a-apply o mag-a-apply para makakuha ng tulong pinansyal. Ang patakaran ay naglalayon upang maiwasan ang pagdami ng maraming tao tulad na mga pumunta sa DSWD Central at Regional Offices noong August 20 na nag-udyok sa ehensya na humingi ng tulong sa mga Local Government Units o LGU sa pamamahagi ng ayuda. Ang educational cash assistance ng DSWD ay magiging 1,000 pesos para sa elementary, 2,000 pesos para sa junior high school student, 3,000 pesos para sa senior high school student at 4,000 pesos para naman sa mga nag-aaral sa college o kumukuha yan ng vocational courses. 3 estudyante bawat pamilya ang maaring makakuha ng cash assistance. Oras natin sa buong kapuluan, 50 minuto na makalipas ho ang ika-6 ng gabi at antabayanan pa yung ating inaabangan ho dyan sa Balitang Palakasan, yung mga fans ho ni Serena Williams. Ano pa kayang plano ng nasabing tennis star sa kanyang karir dahil ho may sumunod na laban, no? Talagang naging kaabang-abang ho ito mga kabombo, mga ka-Star Nation. Bombo International News. Hindi agad ipagpatuloy ng Russia ang pag-export ng natural gas sa Europe sa pamamagitan ng pipeline ng Nord Stream 1 nito. Ito ay maaaring magresulta sa kontinente ng energy crisis ngayong taglamig. Noong Biyernes, sinabi ng Russian state energy giant na Gazprom na hindi nito ipagpatuloy ang mga flows sa pipeline sa Sabado gaya ng pinlano dahil nakadetect ito ng oil leak sa Portovaya compressor station nito. Ang pipeline ay isinara mula noong Miyerkules para sa maintenance. Hindi ito nagbigay ng timeline kung kailan maaaring magpatuloy ang mga pag-export. Ang Nord Stream 1 pipeline ay isang key artery na nagdadala ng malawak na supply ng gas ng Russia sa Europa na nagkakalaga ng humigit kumulang 35% ng kabuuang pag-import ng gas ng Russia sa Europa. Noong nakarang taon, direkta itong dumadaloy sa Germany, ang pinakamalaking economy bloc na partikular na umaasa sa gas ng Moscow upang mapalakas ang homes and heavy industry. Ngunit ang Russia ay nasa isang energy standoff sa Europa mula nung sinalakay nito ang Ukraine noong huling bahagi ng buwan ng Pebrero. Samantala naman, waterborne disease outbreak dagdag suliranin sa Pakistan matapos mananalasa ang apocalyptic floods na ikinasawi ng mahigit 1,000 katao. May pag-uulat ng Star FM Bacolod. Pinag-aalala ngayon at hinahanapan ng paraan ng gobyerno ng Pakistan ang outbreak ng samut-saring waterborne diseases matapos na nangyaring record-breaking na pagbaha sa nasabing bansa kung saan mahigit 1,200 na katao ang nasawi habang nawalan ng tahanan naman ang nasa 3 milyong katao at mistulang naging ilog na ang karamihan sa mga lugar. Ayon sa UN Children's Agency, mahigit 3 milyon na bata ang nangangailangan ng humanitarian assistance matapos ang malaking risk ng mga bata sa pagkalunod, sakit at malnutrisyon. Sa ulat ni Star FM Bacolod International Correspondent Rose Ann Rojo, migrants sa Pakistan, halos hindi na makita at hindi na mabilang ang mga taong apektado ng naturang sakuna. Wash out totally, lalo na yung SWAT area na tourist spot actually yun ng Pakistan, totally wash out ngayon. Pati mga yung one of the best hotels sa SWAT area, totally wash out yung hotel. Nilabas na lang yung mga bangkay dahil natabunan nga. Ilan sa mga sakit na naitala sa relief camp na naiset up ng gobyerno sa mga apektadong lugar ay ang diarrhea, skin diseases at eye infections. Mahigit 90,000 diarrhea cases naman ang nai-record ng gobyerno sa pinaka-apektadong lugar sa loob lamang ng 24 na oras. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Napuno ng emosyon ang pagtatapos ng laro ng tennis legend na si Serena Williams makarang matalo sa third round sa US Open kay Ayla Tomljanovic at ito mula sa Australia sa score na 7-5, 6-7 at 6-1. Naiyak si Williams lalo na at dumagundong
sa pag-cheer sa kanya ang mahigit 23,000 fans na bumuhos pa man din doon sa Arthur Ashe Stadium upang panoorin ang sinasabing huling laro sa kanyang career. Sa kabila nito na ang 40 anyos nga na si Williams ay hindi naman kaagad siya tumiklop doon sa kanilang laban na mas bata ho kasi ang kanyang katunggali, 29 anyos lamang na si Ayla at inabot ng 3 oras ang nasabing game. Nagsorry din naman itong si Ayla na binigo niya ang fans sabay amin na idol din niya itong si Williams. Samantala, kung sa buong akala ng lahat ay tapos na ang maliligayang araw ni Serena sa tennis court, halos urong-sulong pa rin naman at wala pang kategorikal na deklarasyon na retired na nga ang nasabing tennis legend. Nagpaiwating pang 23 na holder o 23-time Grand Slam champion na meron pa siyang ibubuga kahit may mga sinasabi nga na isa na yung kanyang anak at posibleng makaapekto sa kanyang laro, ay sabi niya kayang-kaya niya pa at ipagdiriwang pa nga nito ang kanyang ika-41 kaarawan bilang isang tennis legend. Bombo Entertainment News. Entertainment News. Ang actress na si Heart Evangelista inaming may pinagdadaanan sa kanyang personal na buhay. Samantala, ang American musician Travis Barker naman pinatatuang labi ng misis na si Kourtney Kardashian. May chika si Bombo Chillemprido. That's right, Bombo Jane, Bombo Dennis, nag-open up nga ang model businesswoman na si Heart Evangelista tungkol sa pinagdadaanang parte ng kanyang buhay, kung saan sinabi ng artist na maraming gumugulo sa kanyang isipan. Ayon pa sa kanya, sobrang pressure at struggle ang nararamdaman niya ngayon at gusto lang niya makita ang totoong happiness. Pero kahit na ganon, ani niya, hanggat may buhay, may pag-asa at sinusubukang makita ang magagandang bagay. Na-realize din niya na ang buhay ay hindi lang tungkol sa mga material na bagay tulad ng pinakamagandang shades, ng lipstick at ang pinakamagandang damit. Dagdag niya, ang buhay ay tungkol sa simpleng bagay na mahalaga at nagpapasaya sa kanya. Hindi naman eksaktong sinabi ni Heart kung ano talaga ang dahilan ng kanyang nararamdaman. I've always been such a happy person, and I've always been somebody who just goes against the tides and just, let the waves crash on me. I'm not gonna lie, I've been going through a lot of personal stuff in my mind. But I'm at the end of the day, I'm still very, very grateful. And as long as there's life, there's hope. And I try to see the beautiful things. Samantala, sa Hollywood news naman, American musician na si Travis Barker pinatato ang labi ng kanyang asawa na si Kourtney Kardashian. Matapos nga ang 3 buwang pagpapakasal ng mga Hollywood artist na si Kourtney Kardashian at Travis Barker, nagpatato ang rockstar na tinawag nilang Love Stomp, kung saan ang labi ni Kourtney ang idinagdag sa ever-growing body art collection ng drummer. Kung matatandaan, 100 art tattoos na ang mayroon sa katawan ni Barker. True love na nga ito. Para sa entertainment news, ito si Bombo Chillemprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nagabangho ng palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala ang 56 pesos 36 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar ngayon ay may kapalit ho na 7 pesos 18 centavos. Ang Singaporean dollar 40 pesos and 19 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ay eksakto 15 pesos ang katumbas. At ang euro ay nasa 56 pesos 06 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need
to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Sa panahon ng Kapaskuhan, hindi talaga mawawala ang bigayan ng mga regalo. Pamasko, ika nga. At ang Christmas trivia ko ngayon, ilang regalo ba o total gift ang naibigay sa awit na The 12 Days of Christmas? Ang sagot, total of 364 gifts. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 113 days to go bago ang Pasko. At yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basa Radio. Bombo! Maraming nga salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time. 5 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi. Mayong gabi sa Radyo Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagaplag na paratunturan, zona libre. Karoon na daw sang Sabado, pet sa 3 sa bulan sang Setyembre 2022. Sa ato sa rin nga mga kauturan, sa ato sa mataga permati sa subong edisyon Sabado. No, may kopo ni Aragad, Bombo Ponce Espino. Dub kita alas 8:30 takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madalagwan nga mga balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka madalagwan nga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa pagkita pag-aobdan man sang bugos nga pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter sa atong sa ring nga Bombo Correspondent sa Bombo Volunteers nga paghatag man sa pila ka madalagwan nga mga balita, pinakuling nga ma-report nga nagranabo asahin sa resitag sa Camera of Responsibility. Antes ang tanan na pagtamyoto sa aton sa ring nga mataga permatita broad mga pinanggata nga managrense ka babakuludon dito sa luwasang pungsod nga nagalataw na karagap mati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube kag sa 630 kHz. So sa mga kauturan nato no, at the same time sa aton sa ring nga mataga paramati. So sa mga nag-like, nag-follow, no? So kag nag-subscribe sa ato sa nga YouTube account pagi sa Bombo Radio Bacolod kag sa Facebook, so automatic no makabaton ka mo dira sa live mga paratuntunan sa Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off. Siyempre, karakit naman dira ang pagpapati naton sa mga dekalidad nga drama. So welcome na sa pagparagad sa pang Sabado sa ring edisyon sang Zona Libre. Kada sigla sang Chimpota sang panahonta. Nadula na ang ining pila ka mga alert diri nga ginipatagayon again sa COVID. No, kay ti si monkeypox ari naman di, no? Tapos do balik nagikita sa normal nato na. Aga mga hilikoton. No, ba niya si COVID na kay ti will learn to live with COVID. No,
ti sige, no? So anong pinakaulihi kag bandalaguan nga mabalita naton sa labing talopang don? Pinakabandalaguan nga mga balita ti ginabantayan naton no? Ining parigayon sang siring panasa magkapagtupa sang ulan dulot ni Typhoon Henry. Ti insigida do magasaka ini sa bahin sa area sang Japan, no? Matapos makabaran nga ti do dasig lang gid, no? Ang iya sining paglalabay diri sa pungsod Pilipinas. So nagapalayo na sa subong diri sa pungsod Pilipinas sining adlaw sang Sabado, no? Pero ti nagbilin siya, no? Sang sining maulanon nga panahon. Ti babaw naman gid niya, no? Sa bahin sang aton sining mapa sa pungsod Pilipinas dito sa bahin sa Northern Luzon ti kulang tawunta, no? So Sabado subong ti September 3, no? As of 2 p.m. malayo-layo na gid siya sa Philippine Area of Responsibility. Kag ginalauman nga baga padulong iya sa bahin sang Japan, no? Kag ti amo man gina-check naton dito ang pila ka mga correspondents naton sa area sang Japan ni makabig nga super typhoon sa bahin sang Japan ti ginakuan ini, no? May ari ni sang international name, no? Ang ining nasambit yang bagyo nga Hinamnor. Grabe, no? Kabudlay man i kuan, no? Kabudlay man i pronounce, no? Hinamnor. Kung isa do nagapitla ka man, no? So ti diri sa ato na pasalamatan ta, no? Bago sa pangamuyo, no, kuan gid, no, naglikaw ang bagyo o ko nagsaka gilayon ka barasig ang lakat niya pagwa sa bahin sa Philippine Area of Responsibility. As always, tayo muna gina-remind ta lang aton sa nga makuturan, no, nga ti dito karon sa bahin sang Japan, no, nagatupa na mapag-ulan according sa aton sa international correspondent nga si Sir Josel Palma, no, ang ining nasambit iya makabanan nga bagyo. No, kapag dulot sa mapag-ulan, ti imagine ang Japan gano'n ginabaha man, no? O luwas sa linog, no? Kung matupan sang bagyo, nagabaha man. O, dito sa bahin sang Japan, no? Especially kung madamol, no? Ang pagtupa sa ulan kag malawig nga mga inadlaw. Kapag tuga makabaran sa pila ka mga natural calamities, no? Like sa ining mga pagbaha. Importante halong kita, no? Sa aton sa ring makauta with regard sa sining mga weather disturbance, no? Nga sugata sa aton sa matang adlaw sa ring tanan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 10 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi. Ano pagid ang dugang naton sa ring mga talolpang doon nga mga balita, no? So may update kita diri karon sa bahin sang sining tiguti una nagplano, no? Ang kag nagpahayag ang chairman sa Committee on Health sa bahin sa City Council, Councilor Calao Pentebella, sa siring pagtukod sa dialysis center sa bahin sa syudad sa Bacolod para sa mga Bacolod patients. Di sang tilikdan nga Biyernes o kon kahapon, no, nagsapol ini sila upod sa mga private companies o private entity, no, ining mga may dialysis centers nga sa bahin sa plano, no, nga ini ang magatap na lang ang syudad sa Bacolod sa bahin sa mga private companies nga may ara sa dialysis centers. Kay handom kuno sang siring nga administrasyon nga mabuligan gid, no, ang aton nga makauturan with regard sa makabaran sa siring undergo, no, sa siring treatment or dialysis treatment. Diri karon niya sa aton sa bahin sa syudad sa Bacolod. Uso na gid, no, ang balatian nga kuan, no, pagkaguba sang kidney naton. So once sa paguba ng kidney naton, automatic, no, undergo kita sang dialysis kung maglala na. That's why nga ti dapat magalong-along magita sa mga ginakaon naton sa matag adlaw sa niya nga tanan. Wala naton anong update ni karon Diriban sa aton sa pangalagad, mahingkopod naton si Councilor Calao Pentebella. Samtang dugangan taman ang issue sa bahin sa Center Negros Electric Cooperative, bilang chairman sa Committee on Energy, no, sa bahin sa City Council, no, anong reaction after nga ti dugin palabot na kuluto sa tatapan ni Senator Rafi Tulfo, ang chairman sa Senate Committee on Energy, no, sa Senado sang Pungsod Pilipinas, ang ining ginagios kuno sang gios sa pila ka mga kuanaton, no, ng grupo, no, diri nga naga tamay sa Seneco
with regards sa sining siyempre hindi ko no insakto nga nga pagparukot per kilowatt hour sa mga member, consumer and owners. Pero kung isipon naton kag pamatian ang Seneco, no, hindi man himo-himo o kung hindi man obra, no, sang Seneco alone, no, nga ti mga board of directors na nag-decide sini nga amo niya ang kwan, no, ang sukot per kilowatt. O kundi, no, nga may approval ini sa NEA o kon National Electrification and Administration. Di sa presyo nga 15 pesos masobra malapit sa 16 pesos, no, ang per kilowatt hour, no, na-consume naton sa bahin sang Seneco, no, so iya man niya sang NEA, no, gin-propose lang ini sang Seneco kag ti may approval sa NEA. Kaya kung wala ko ini sang approval sa NEA, hindi man niya pagpatuman sang Seneco. Ti sino ang bala sulon subong ang pamangkot si Seneco bala o kon si NEA, no? So dapat dalon man na sa inquiry, no? Dalon man na sa reklamo dito sa Office of the President, dalon man na sa reklamo dito sa bahin sang Senate Committee on Energy nga chairman nga si Senator Rapi Tulfo, ang National Electrification Administration. Kay ang NEA ti amo ni ang nag-regulate, ka nag-approve, ka nagapatuman, no, sang sining nasambit iya nga per kilowatt hour nga presyo sa mga power utilities. O duha na karon ka madlagko nga mga punto, no, ang aton sining isurahan iya sa bisita naton subong nga gabi sa chairman sang Committee on Energy sa City Council, Councilor Claudio Jesus Calao Puentebella. Samtang duga pa sa diri nga mga balita, no, ang natipag ganalan to sa Barangay San Fernando sa sudad iya sang Talisay, no. So base kro makatsempo kita mangin kaupod naton ang provincial engineer, no, sang probinsya sa Negros Occidental, Engineer Ernie Mapa. Ini matapos iya makabaran nga ti gin-check na tundra sa bahin sa Talisay City Hall kasunod sa sining reklamo nga ginpalabot man diri sa Bombo Radio Bacolod nga sa kadugay kuno sang pag-obra daw ginapawalaan na kuno sang kontraktor ti siling sang Talisay City Government headed by Mayor Neil Lizares, no, pagi man saya administrator nga si Attorney Jonathan Yaldama. Yati ang provincial engineer na galing in charge na ang probinsya na, no? So gin-refer niya kita sa kay provincial engineer Ernie Mapa. No? So ano ang mga rason kung nga ana delay din para lang man nga matagaan tasang klaro nga sabat, no, ang mga pumuluyo nga ti subong may klase na, no, ang dalan ginagamit gibutangan lang sang tambala, no, ti kung magkalahulog abi na da mga tawo dati anong gwa sa kron, no, mapabalik tapang aksidente o hindi tanaina mapabalik ang aksidente. O dibla, no, so that's why nga ti dapat no, may klaro kag direkta sa dulunggan sang tawo, no, ang ining pagpatag sang mga concern. So ato nagapatigayon malang kita, no, so kung hindi ka mo magsabat ti bala ka mo, no, pero ti ang aton kay ti isa kita sa maginadangpan sang tawo kay ti dako na ganing insulto sa inyo kun nga way da gadiretso sa inyo ano ang rason kay man way kamo way sila salig sa inyo kay kun idalon man sa inyo dira ang problema basi ko ginapawalaan nyo lang. That's why nga ti way gid sila gakalipat subong may bombo radyo pa. That's why nga diri sila nagareklamo kag ti once nga kita maglabot sa sining mga kwandri, no, mga concern, no, insigida, no, ginapalinton ginaton ina kag ginatagaan tagadayon sang sabat ang ini nga mga problema. O sige, no, so kag at the same time tiduga pa karon nga mga balita, report ni Bombo Cherry Grace Santillan, no, sa patrol dima sa ato sa pagpalagad sa ikatatlo subong, no, nga adlaw sang Sabado sa payout sa educational assistance, no, nga kung sa dito yung programa sa Department of Social Welfare and Development o DSWD, no, sa mga nagpinila, no, sa dito makabaran, no, ti iban sini sa Japon nagahulat niya way pag may Japon matawgan sa DSWD ti sa kadamuon sang mga kwandri, no, sa mga respondents so kung ini mga beneficiaries, no, so paano naton abi na makabaran maubos gid sila tanan-tanan.
Paano naton maubos, no? Ini sila tanan-tanan. So DSWD lang makapasabat sina, no? So after sa sining until September 24 nga payout, no? May 3 pa Sabado. Basi diri mabatian tarman ang mga reklamo ni, no? Nga iban niya masiling nga nagpa-register naman kami pero way makamigin tawgan. Ang nagakadto kung pwede lang makakadto, no, sa mga payout centers naton like diri sa Bacolod kay nagipregayon dira sa bahin sa SM City, ti ang mga natawgan lang iya kag ang naka-registered pero until when, no, ini iya makaba nga paghulat sang aton siring nga mga pumuluyo, no, sa bahin sang siring pagbaton sa educational assistance sa Department of Social Welfare and Development o kung sa bahin sang DSWD. Amo ni mga karon ipatag naton pila ang nakabaton anong assessment, no, ni Ma'am Pasita Tero, ang tagpamuno sa DS o kung sa Department of Social Services and Development diri sa baybayin sang syudad sang Bacolod. Daw kanami to sa second nga Saturday nga payout, no, kay kuan gid to, no, nang areglado gid kwintas klaras, no, ang pag-organisar sa diri mga kabakay because katigin pa na ini sa bahin sa QR code. Kag syempre no, istoryahan taman mga kabakay na congratulate taman sa aton nga promo sa drone naton kay inabla. Dira sa bahin sang Silay City Public Market. So may mga nagdalaog naman, no, nga nakabaton sa 500 pesos na cash kag 500 pesos reward sa gift pack, no. So congratulations kid kay Roslyn Diliomo sa Barangay 35 Bacolod City, Alicia Gloriana sa Barangay Zone 5 Silay City, Gina Tuyas sang Silay City Public Market, Ami Pubar sang Senda Puyas 2 Silay City, Maria Nori Ruby sang Sitio Paradise Silay City kag Marilia Rosilio sang Freedom Boulevard Barangay Mambulak Silay City. Hidlaw man ta kay Ma'am Maria Rosilio ba? No, so congratulations gid sa inyo no, ang mga nagdaraog magina sa video kit challenge naton, no, katahuman, no, sa mga nag-alamba para sa aton nga video kit challenge kag aton nga parlor games. Week 5 na o kon ikalima na gasibana no kapagpadigan naton sa aton nga draw sabay sa enhance swerte sa palengke sang Bombo Radio kag Star FM. Sa maabot siring nga Sabado, no, sa diri mga kabanan sa Pizza Jazz sa bulan sa Setyembre, kita dira sa Burgos Public Market. No, dira ang aton siring nga draw sa adlaw sang Sabado. Burgos Public Market. No, so preparar na kamo gadaan dira, no, kay kuana, no, ang ining excitement sang siring nga promo, no, ang pagparapit naton sa inyo para nga ti madulog naton ang mga kasadyahan at the same time ang mapapremyo. Ti sa aton yung studio draw, no, so by Monday batian naman to kay number winners naton, so kadto diri kamo alas 8 sang aga sa estasyon sa Bombo Radio Bacolod kay magapregayo kita sang awarding sa inyo, no. First prize ang magbaton sang 5,000 pesos, no, plus ang 1,000 pesos ka worth sang gift pack. Ang second prize nga makabaton sang 4,000 pesos plus ang 1,000 pesos sa gift pack. Kag ang third prize nga makabaton sang 3,000 pesos plus, no, ang ining 1,000 pesos nga gift pack. Sa aton nga nagapadayon nga pagparagtag sang magapapremyo sa enhanced swerte sa palengke sang Star FM kag Bombo Radio. 25 minutos o kon 21 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa gabi. Inyo na diri nabatan naton sa ring mga headlines, pabalik naton no, may kopod naton una si Councilor Calao Pentebella sa pila ka diskusyon naton sa mga issues diri sa Seneco o kon Center Negros Electric Cooperative. Bagabalik kita pagkatapos gidamang sini. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100. Ikadua! 200. Ikatatlo! 300. Ika-apat! 400. Ika-lima! 500 pesos cash. Ako si Marilia Rosilio sa Freedom Boulevard, Mambulak, Silay City. Nagdaog sang 500 pesos cash kag 500 pesos worth of grocery gift packs.
sa Bombo Radio kag Star FM. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio kag Star FM sa ila pa promo nga enhance swerte sa palengke 2022. Kag ginaagda ko man ang tanan nga nagapamati nga mag-join man sa ila pa promo para parihas ko sila man magadaog. Basta Radio Bombo number 1. Star FM, it's all for you. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakahibalubala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Sinai kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral. The only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
Ang vitamin D mayara sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang sa atong siring nga pagpalagan, oras sa Radio Bacolod Philippine Standard Time, 37 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi.
Ay sa piya kalinya ang chairman sa Committee on Energy sa City Council, Councilor Calao Puentebella. Magpakiginunanon kita sa mga issues siring mga kabanan, no? Especially subong sa sitwasyon sa clamor sa mga konsumidores against sa bayan sa Centro Negros Electric Cooperative. Mamayong balita sa mga utod naton diri mabakulod nun nga ti naga-undergo sa dialysis treatment diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Sakta sa peka niya, Councilor Calao Puentebella. Councilor, good evening. Live sa Bombo Radio Bacolod. Upod mo sa bunga gabi, si Bombo Pons. Bombo Pons, mayong gabi sa aton mga televiewers, no? Sa aton mga tagpalamati. Mayong gabi kag madamo mga salamat, no? Makainon-anon kita kag makapalabot sa aton pumuloyo. Yes, so salamat gid Councilor, no, sa siring panahon. Anyway, unahon taniya, no, ang sabahin sang issue subong, no, sabahin sang Senegco, Councilman sa Committee on Energy kay ti sang last Thursday, no, nagpatawag di press conference sa Senegco kung nagkinagamo pa to, and ti ining pagpalabot man sa reklamo sa Office of the President and sa kay Senator Rafi Tulfo, no, pareho como chairmanship ng Yatan 3, pero dito na niya galing sa bahin sang Senado sang pungsod Pilipinas. Anong imo nga mga observation right after sa sining mga resolusyon suman? Well, Councilor, una sa tanan, no, yes, una sa tanan, no, respetar naton ang mga lihok, no, sang kada grupo. Kaya at the end of the day, mo nang napalabot nato, no, nga ang mga stakeholders diri, ang mga gapanag-iya kag ang mga may concerns diri, ang mga konsumidor sa syudad sa Bacolod, no. Sila ni ang stakeholders, meaning gapanag-iya kada isa konsumidor sa Bacolod, being a cooperative, may diretso ni sila, no, nga magreklamo kag maghatag sa ilang concerns, no. That's why sa bahin sa Committee on Energy diri sa syudad ginapaninguha ta, no, nga makapalabot, no, sa aton Central Negros Electric Cooperative kapin na ang mga directors kung paano mabuligan, no, nga aton consumers diri nga number one ang serbisyo nila sado nagidya kalain, no, hindi na maintindihan aga og tuor gabi naga-brown out kita, no, nagabatsag ang kada isa ang appliances, kakalaguba, no. At the same time, when it comes to ilang presyohan ay kada bulan lain ang presyo, no. Kag of course with 15 almost 16 pesos per kilowatt hour, hindi na manigar nga syado ginakataas kag kaluluoy na gid, no, nagabatsag na gid ang aton nga mga kauturan diri sa syudad sa Bacolod. That's why on the part of our Sanggunian Panglungsod, we're doing everything, ginahimo naton ang mga tikang kung sa diin ginapalabot na gid, no, ang concerns kag ang mga ginabatsag sang aton pumuluyo diri sa syudad sa Bacolod. Okay, no? So, and I think by next week may another nga hearing ikaw nga naka-schedule, Councilor? Yes, apparently ang problema gamay, no, sa Sanggunian Panglungsod kay tungod nga isa lang ang aton nga session hall diri lang tatanan nagapa-schedule halos tanan kami medyo puno na, no. Ang pinakalapit nga nakuha naton as of 3 weeks ago, no, right after sa aton nga primero nga hearing, sinamana pagka finalize naton sa aton nga committee report, kinsulod naton dayon ang dason nga hearing, no, kay imbitaron naton ang mga board of directors, no. O galing ang pinakalapit naton nga nakuha nga schedule is September 23, no. September 23 imbitaron naton ang board of directors kag sila gid ang ginatuyo nga pasabto naton, no, sa mga issues kag concerns labi na, no, damo gid ta problema kag damo na gid reaksyon hindi na maagwanta ang kuryente sa syudad sa Bacolod. Okay. Bali sa imo tong resolusyon direkta sa Senegco, they have already a reply, Councilor? Well, they have already received, no, by now na received na nila. In fact, we're expecting, no, ma-attend gid ang mga board of directors, no. Respetuhon tang iban kiti by September 23 ang ibanda ng mga directors medyo
I don't know kung na-isla na or kaya iban ba si nag-graduate na. We will know, no? But we are expecting them, but that pag-abot sang tiyempo nga nag-imbitar kita, ma-attend gid sila, no? Ang isa ta nga ipalabot nga kung may bakante anytime, no? From today, from Monday, as sa September 23, kung may tiyempo nga may bakante, hingagawon ta dayon, no? Masalot dayon ang aton nga Committee on Energy para makapahiring na kita dayon. Okay. Ang ining pagpalabot sang mga grupo dito sa opisina mismo sa presidente kay Senator Raffy Tulfo, ano reaksyon mo sa ni dire? Kiti daw ka ano ba lang nga nagahiring ikaw dire tapos may reklamo man gaging pasa dito sa higher office? Well, sa bahin siguro ni Senator Raffy Tulfo, mas maintindihan ta, no? Kaya medyo active kaya ang aton bago nga senador, aktibo mangit siya, no? When it comes to energy, kag sa mga cooperatives, nabatian taman niya mga privileged speeches, no? Nga ginabuligan niya man, no? Ang mga konsumidor. Sa bahin ni Presidente, medyo layo-layo pa na, no? Hindi man malamputan, gid. That's why, on our part, no, diri sa Sangguniang Panglungsod, nagagiho man kita, no, nagahimo man kita sa tikang kaglihok. At the end of the day, muna nga balaton, if we have to make recommendations na makapalabot kita sa NIA, sa mga national agencies, we will do, no. Tapuson ta lang ang aton hearings, kag kung ano ang mga importante nga mapalabot naton, ipalabot agad, no. Kag sa katapusan ang aton nga ginatuyo diri nga mahatagan sang insakto nga pagserbisyo ang syudad sa Bacolod, at the same time patas nga presyo anay, no? Kay sa ginambalaton lawsi na ang ilang hatag nga serbisyo, ang brownouts wala tuo, at the same time ang presyo anay nila hindi man maagwanta. So medyo dihado gid, no, ang aton nga mga pumuluyo kag ang mga konsumidor diri sa syudad sa Bacolod. All right. No, so mo nang bantayan sini naton. Anyway, tipay man na, no? At least ma-plastar naman na, no, kag maklaruhan para sa mga konsumidores naton. On the other hand, Councilor, to yesterday I think to or last Thursday, may meeting kamo to with Mayor Alfredo Benitez. Ma-update na ta sa aton nga dialysis center diri sa Bacolod, sa the latest nanong update, Councilor? Yes, sa bahin sa Sangguniang Panglungsod na sa aton as committee chair, ginaduso tagid kay Mayor ang city-owned, no, ang dialysis center. O galing mahulat-hulat pa kita, medyo lawig-lawig pa na. That's why si Mayor nagdesider nga sa mga existing, no, nga mga dialysis centers, nga mga independents, kag of course ang ibanda may hospital-based man, no. I-attach ta na lang, no, kag i-connect sa as part sang mga benefits, no, benepisyo nga ma-avail sang mga back chip holders, no, meaning kung ikaw ga pangagakapyot sang back chip nga card, no, which is the health card sang bagong administrasyon ni Mayor Albi, pwede mo na ma-avail, no. Gina-finalize na pa ang memorandum of agreement with the different dialysis centers diri sa syudad sa Bacolod. Pero paong ko lang ni kay gayunan pasalamat sa ila kay bukas gid, no, bukas gid sila kag willing gid sila, no, magbulig kag magbaton sa mga back chip holders para sa dialysis patients sang syudad sa Bacolod, no. So ini sa katikang gina-appreciate tagid, no, kag paninguan tagid kay kabalo kita kung ano ka bugat, no, sa bulsa para sa mga dialysis patients, labi na ang panginahanglan sang tagtatlo ka treatment. So damo ta kilala bumbupons luyag tagid ni, no, nga ma-avail, no, kag I think ini maging kabahin, no, sang back chip program, kag I think hindi na ni magdugay ano na ni, no, mag-activate na ni kag makabulig na ni sa aton pumuluyo labi na sa mga dialysis patients. Mga pila ka mga dialysis centers ang ginsapol ninyo, Councilor? Bacolod lang gid. Anom ka dialysis centers kag nagsuryaman kita sa
duwa ka pirma ng memorandum of agreement with the city nga hospitals nga nag-open man, no, bukas man sila nga sang ilang dialysis center maging kabahin sang aton nga backchip program, no. So gina-appreciate ta gid ni, no, kag ginapasalamatan ta ang mga dialysis centers, at the same time ang mga hospitals nga nagbukas man, no, hasta ang ilang dialysis centers dira sa mga hospital maging makahatag na serbisyo man sa basta sa pumuluyo lang kag backchip holders ang syudad sa Bacolod. So amo ni siguro ang pinakamadasig nga himuon ta, no, nga lihok, pero kon iduso ta gid pagtukod sa ato Gulingon Dialysis Center, so I think it takes time pa, Councilor. Yes, that's why ang essence ni, that's why suportahan tagid, no, ang program tuyo ni Mayor Albi nga luyag niya, hindi na ta maghulat, no. Kundiin mag-plastar kag tapos mga buildings nga ginakaangay para sa dialysis centers, luyag niya nga maunahon ta na lang para maka-avail na sila kag makabulig na kita sa existing na lang anay, no. But ang pagduso ta sa dialysis centers nga eventually maging panag-iyahan gid sang syudad sa Bacolod, padayon man ina, no. Pero gusto ni Mayor pas dayon, maka-avail dayon, makabulig dayon sa aton mga constituents, mga utod naton nga gagapangilanlan sining programa, ipaagi ta dayon, no, sa mga existing nga mga dialysis centers. Okay. Kay kon kung naka-initiate ka sang pag-collect diri sang number of patients, kay so far subong daw ka-alarming na magid, Councilor, no, sang ning pagdamo sa pasyente lang nga naga-dialysis di because ang pagkaguba sang kidney nato, no, kun bakulod lang ang pagambalan. Kaluluoy gid, no, kay period na sa mga independent kag mga private dialysis centers, kaluluoy gid kay ang ibanda nagapaschedule pa, no, pero that is pa biskan ginapangilanlan na nila ASAP, hindi man pwede kay gina-schedule pa, ginapasunod sila. That's why ginapaninguan naton nga mabuligan gid sila, no, other than of course ang ilang problema sa balayran, no, sang dialysis treatment, hindi kita huglahog, no. So gina-appreciate ta gid, ginapasalamatan ang mga nag-attend dito, mga doctors, kag naghatag man sang ilang approval nga in kaso buksan gid nila, no, ang ilang mga dialysis centers para sa pagpartner, no, sa programa naton sa backchip nga health card. Kay daw pila man na ka session sabing ginhatag subong sang PhilHealth, so magluwas sa PhilHealth may iya gid sang kaugalingon niya ang Bacolod nga idugang ni sa ila nga sessions. Yes, amo na siya ang ginapaninguan naton nga other than the PhilHealth nila nga benefits, kay of course hindi man na manigar na hindi na libre tanan sa PhilHealth, no. So magasuporta ang backchip program, kag amo ni ang maging kung sa baga pa ang bilin nga balayran, amo ni ang pangita pagi or makabulig nga magpuli ang pasyente nga base malibre gid sila, no. Paning ginatinguan ta gid, no, nga malibre sila. Okay. Anyway, naga-rejoice gid subong ining mga utod ta nga nag-undergo sa dialysis, kay bisan sa malipot nga mga panahon, Councilor, masugpunan pablang kabuhi nila kag ma-enjoy pang pagtener nila diri sa babaw sang kalibutan. Yes, makabulig ta sa ila, hindi lamang sa ilang nga padula sa stress nila, no. Kay of course kada isa na sila ginapalibog na kon di naman kwaon ang dason nga bayad para sa treatment nila, at least in a way, no, sa gamay nga paagi makabulig kita nga madula ang ilang libog kag problema paagi sa libre, no, nga support sa backchip through the dialysis treatment bombopons. Okay, sa mo nang lauman ta soon, how long it takes nga come up na sang understand mo siguro ni, no, memorandum of agreement. Yes. Memorandum of agreement ang gina-finalize na lang kay kada ospital, kada dialysis center, lain ang patakaran, lain ang pulisiya, lain ang ilang pag-aprobar, no. So
amo ang aton ginapangitaan paagi nga mauna ta nga daan ang mga kung sa baga pa mamulumag-an no nga mga hospitals kay ang iban we have to respect no iban nga dialysis centers kag hospitals ang clearance kag approval would have to come from the national no I mean ila partner sa Manila sa Iloilo sa Cebu so ginarespetar ta nga kada may changes of course ibalik pa nato nila sa top management nila no but nonetheless ang mga local partners naton dire luyag naton pasalamatan kay do mas sapos gid kag mas dasig sila magdesider no kag mag-aprobar no so in less than maybe 2 weeks siguro no we're aiming for Mayor Albi's 100 days nga mag-activate na sila tanan. Okay, sige. No, so tis klaro no. Within this week may mga maayo naman tanga balita nga gidulong sa aton sa nga mga taga palamati. Councilor, thank you gid sa nga tiyempo kag may gabi sa imo happy weekend. Salamat kay madamo sa imo programa More Power sa Pamilya kag halong kita tanan. Mayong gabi sa inyo tanan kag sa Bumupon sa grupo. Salamat gid kay madamo. Sige, salamat. Councilor Calao Pentabella, Chairman sa Committee on Health kag Committee on Energy sa bayan sa City Council no issue sa Seneco and at the same time sabayan man sa mga bulig no sa dialysis sa patients naton siyempre kung maubos ang ining I don't know Inday Darlene pila ka sessions ang ginatag libre sang PhilHealth 90 sessions no I think daw last year doon nadugangan ini into 100 sessions ang pulo mo sessions pero kung kwan no telepono lang na sa to no kung mag 100 sessions ti kulang pa na kuno 144 no sessions thank you gid no Inday Darl 144 sessions ti ano kulang pa na Inday Darlene no so kay kung magsubra gali sa nadra sa 144 sessions bayran na isang kwan no bayran na isang isa ka pasyente no isa ka pasyente no so 2 times a week ang pinakadamo subong sessions 2 times a week no why sang 3 times mag 3 times siguro daw kwa nagid na no daw terrible nagid na no pero nakaistorya ko bala sa isa ka gina-undergo sa kwan no sa may ara gid man galing ina 3 times no sa dialysis sessions sus grabe ko mo no as in nga nagakalipong sa ekonomo kay sakit mo ba't sa gaming sakit no suyupon ang dugo mo ay pagi sa machine no limpyuhan tapos ibalik naman no so it takes 2 hours no ang paglimpyo sa imong dugo sa kasakit-sakit no 2 to 4 hours grabe no 2 times a week kung mga stage 5 na kunong imong no nga pero na no ang imong cancer mo na bla no mabalatian mo no nga ginadialysis ka no so kuan na gali no nang kun lala na gid no muna gadaga 3 times no pinakataas sa stage 5 no sa balatian mo kun guba gid nimo no nagalabot sa nagalabot sa 3 ka sessions kada semana. So muna in a short period of time, although may mga utod man kita nga dialysis patients nga pa sa palaran bla kasi basi masugpunan pa ning kabuhi ko. No? Pero ng iba niya dialysis pero nagauna na gid sa piyak nga kinabuhi. Nagataliwan na gid. No? So ko magamo sini nga makabaran sa mga kauturan no dako man nga bagay anyway pasalamatan talang gid mo nang gusto ta no kay ang health no ginauna hindi nga mga labay-labay sa labay kun ano da nga mga kuanda nga mga pasikat kag for posting lang sa Facebook page sa mo obrahon yung tagaan taman bisan pa paano sa kalipayan ining aton nga mga kauturan no nga gusto pa magtener no kabainjon sa kabuhi nila sa kalibutan. No? So ano man yang labot sang mga utod na nagkakinanan bulig nga may kwanto kuno ho may inaugurasyon to may gin butang to yang may ginhimo to nga groundbreaking ano hindi man na iya
baton nga kalipayan sa mapumuluyo. Advice ko sa mga sa mga elected public officials, unahan nyo bla ang health, no? Ang kayong lawas babalik danyo after ko mo magdaraog, no? Kaysa ikaduwa nyo nga termino, hindi ka muna pagbuyan sa pumuluyo. Pero kung ang obrahon nyo pasikat, no, for posting sa Facebook page ninyo, no, kay ginagamit na subong ang social media, no, ngati as si Kwan, no, as a tool, para ngati mapagwapo nilang kugulingon nila, pagwapo nilang ngalan na. Pero sa posting lang na, pagwapo nilang ngalan nila. Pero ang ending, no, why magali ni isang nga ginbuligan kag ginbalikid niya ang ikayong lawas sa iya mga constituents. Pagka the next election, balda siya. Balik sa pagkasunod election, balda pagid. Wa niya balda-baldi. Sige, no? So at least, may ginhatag kitang kwanda sa inyo, no? Tip, kung paano kamo palang gaon, no, sa mga pumuluyo. Kayong lawas, why gid rason, no, nga kontrahon mo ni once nga ginatandog ini, kaya ginatagan sa riga kaigo nga tensyon sang aton nga elected officials. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos na nakaligad sa takdang alas 7 sa gabi. Wala ka mo nagapati diri sa ato sa ringa palatuntunan sa Zona Libre. Bito, no, si Engineer Ernie Mapa kay lipot lang niya, no, nga pagkuha nato sa statement niya ini with regard sa bahin sang sining problema dira sa Barangay San Fernando sa siyudad sang Talisay. Kay the time, no, daw gin-report ni Bombo Cherry sa aton, pero para masugpunan ta kag hindi man maghangla to ang mga pumuluyo sa siyudad sang Talisay sa pagulat sang sabat, no, angot sa sineti pagdalan ini resulta sang pag-ulan-ulan, no? Sa bahin sang nadikdan nga bulan sang Hulyo. Ganaga inuulan to blat nagkalatipag ang duta tiraw, no? Kadelikado para sa aton sini nga mapumuluyo dira. Tiway na gid sang iban nga lagyan, no? Or alternative, no? Alternatibo nga lagyan para nga tidri magi mapumuluyo. No? Tidri lang gid gimbutangan sang kwan, sang tambala, no? And then kuno may nag-obra naman according sa mapumuluyo. Pero nauntat naman. Daw pila lang kuno to kakwan. Pila daw kadua lang sila kuno nagbalik tapos pinabayan. Anong status ni? Kay gin-check tani sa Talisay City Government, ginsabat kita sa Talisay City Government, nga under naman iya kuno sa probinsya. So ang probinsya na lang gid, no, ang nag-in-charge ni. No? So, para may bulaan talang kung ano ginang status ni, ari sa piyak niya, mapulit sa Barangay San Fernando, para maka-update ka mo. Si Engineer Ernie Mapa, to Provincial Engineer, sa probinsya sa Negros Occidental. Sir, good evening sa imo live sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Ponce ini, sir. Yes, good evening. Yes, sir. Salamat sir, nagtawag lang kami kay para makapangayo kami update sa reklamo ni isang mga pumuyo sa Barangay San Fernando, Talisay Engineer sa natipag-adala, no? So, kay daw ay bigay kuno ginatandog. As of this time, anong latest na engineer? As of yesterday, no? Yes. The other day, I think that Wednesday, nag-hashtag instruction si Governor, no? Sa akin, mabulig na kami sa sa pagtangkap nito sang natipag madalan dito sa may Tambara. Okay. And then nakita ako dito sang puluan sa material. So nakakita na kami sa material dito for material for pwedeng materials para itangkap sa dito sa natipag madalan. And then, gapangayon lang po siyang bitay na pasensya sa pagulap na lang nila. Pumuluyo. Pumuluyo, kaya ginanotapana mo ang nag-imo pakita na isang operation order. Kaya nag-procure pa si contractor sa sheet file na gamiton dira for para nga mag-protect sang itampok pa naman liwat nga material.
Kung hindi ito sa pagbutahan ng seat pile, kung riprap lang, ano man na Japon, maguba man sa Japon. So, medyo na-delay siya tungkol na. Kaya hindi siyang seat pile nila. Gin purchase na halin sa Manila pa. Which is nga, samtang naghahulat siya nagdugang pagani ang yalas, no? Nagdugang pa ang tipag. Kira tungkol sang weather, sa ulan, kag ang linya pag isang tubig, ang lang may leak. Basa pag isa pag ita ka problema, nga ginapin pag kung sila ang dapat nga in charge na, kung matapos na siyang obra dira. Kaya kung hindi ni siya hindi ni siya ma-repair man ang kanal sa irrigation, tingin obrahon ta subong nga ginaobra ta nga kada siya amo man si Gabon. Sa dugay magbuka man sa tungod sa liquid sa tubig nga ang kanal. No, so amo na dasang tanaw ko pag yun nga kung matapos na siya dapat ng kanal na irrigation kanal na siya, I think yan ang niya. Dapat masulbar man na siya. Okay. So, why pagid sir kasugod gali? Nasugod na sang stockpile subong kag ang material kay ginapaklear pa to ang mga material na sa dalan kay mabudlay. Okay. Pag deliver dito ang truck. So kaya ang himuon ta kay ang nag-try na si contractor nga magpapanaom dito sa equipment sa dalom. Para nga mag-file drive na si file naglubong ang ilatong backhoe ay man sila. Oo. So lagid ang among pagtanaw gabuli kami sa maglapo dito sa subong na dapat mas-feeling material dito na anay sa mga dagko nga batok before nga mag-file drive kami dito. Subong ready na siya ang source of material. Nag-stockpile na kami dito sa suba. Pinapasaka na naman for hauling na. By Monday siguro mapulusling na siya ang delivery sa material dito for feeding na. Sa matipag na portion. Oh, okay. So laba ni sir, no? Ano ni siya kalaba? Ang ining nga nagkalatip. More or less ang matipag siguro siguro more or less nasa 30 to 40 meters more or less. 30 meters? Mga 30 meters more or less. Okay, so it takes how many months ang pag-obra sa ni engineer? Mag-ayo lang tayo ni Achimpo, no? If weather permit siguro, more or less siguro mga 2 to 3 weeks ang pagtampok sila. And then, after sila nga makasaka na siyang material, sila na natin masugod ang pag-file drive ni contractor dira. Okay. After the sheet file, ang riprap pasaka dira na siya ang rubble concrete nga ibutang ta dira nga mag-protect sa aton filling material. Dira amo na siya ang dira siya itong ang rubble concrete. Bali ang pinaka-foundation niya amo ng sheet file. Okay. So kuan ba ni sir, no? Nandodagin obra lang ni dalan na siguro or agin tampok lang sir? Suno sa kagawan, pinada ko nga portion. Bali sa una problema bago manada before na tayo develop. May mga kawayan na dako nung tanom ang tagya sa lupa sa mga develop nila. And then sang construct dira si irrigation canal. Pag ginanon nila to daw pangwa nila tong mga kawayan da naging pananom ng islang sang riprap. Which is nga ang riprap yung inubra nila dito ang iyang foundation ng volcanic. So hindi siya mag-serve, hindi siya magdugay. Amo na nga nagsasubong nagbigay niya. Sige, no? So at least may mga statement ba kita saralin sa inyo so that kita mapumuloyo kay daw amo gining naagyan Manila pati mga estudyante diri agi pagdala produktos dalom diri mga agi gili tanan sa way natagali alternative nga ruta, no? Wala, nakita ko sa plastic na dito nga kabut deket. So tayo lang gid na, no? Yes. Tayo lang gid na pasensya kay pangitaagi na mo diya kung paano naman masulbar na siya nga portion. Kaya after that i-concrete pa na siya. After that i-concrete na sa pasaka.
Sige. No? So anyway, Engineer, thank you gid sa sinima information, sir. No? Kabay pa nakalabot ini dito sa mga pungluyo sa San Fernando, Talisay, Engineer. Okay. Thank you, man. Thank you for the opportunity. Sige, salamat gid. Si Engineer Ernie Mapa, ato na provincial engineer no sa probinsya sa Negros Occidental. I hope no sa mapuluyo sa Barangay San Fernando sa Talisay nga nagpalabot diri sa inyong reklamo nagligad no nga adlaw I think daw Miyerkules na sabat na no so masuguran na nada no so i-update nyo lang kami kung next week no pasugod na magida kay may mga ginapanghulat kuno pa nga mga film materials in order man agin bakal sang provincial engineer office or Provincial Engineers Office daw sa probinsya sa Negros Occidental. Di bisan pipano nagagiho no ang ining mga ginapalabot nga reklamo diri sa aton no kag di ginakuan taman sang pahayag ang mga concerned no sa sining nasambit iya nga mga problema. No halong-halong la kamo nga magtabok da no so especially kung gabi ba o kadulom pa no so ligmat man kabuda no sa mga nagapauli bla after sang sining natipag dalan bla no nga may mga pamalay pa sa babaw no so hindi gid magpagabi budlay na yang ti magbulid-bulid kamo da sa kwanda no sa natipag dalan. Sige update nato ni sa Lunes ano si Engineer Mapa kung nakasugod na magin sila sa sining pag-obra. Provincial government na no ang mag-in-charge sang sining construction sang dalan nga natipag sa San Fernando, Talisay. 10 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi sa ato sining pagpalagad. Hatag tadugang nga mapanumdom standby Bombo Cherry Grace Antillan no kwanto report sang patrol. Dugay-dugay diri sa ato sining pagpalagad. Assessment sa third day no third Saturday sang tagtaganay sa financial assistance sa mga or educational assistance sa mga college students naton, elementary students, no nga mapigado ini programa sang Department of Social Welfare and Development o konsang DSWD. Magabalik kita pagkatapos kinamang sini. Standby. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sang opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tuga sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri
sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos sang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
Interesado sa rin nga pagpalagad, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 22 minutos sa kaligad sa tak ng alas 8 sa gabi sa paratuntunan Zona Libre. Sige na sa may kwata report ni Bombo Cherry Grace Santillan. Assessment sa aton DSSD sa third Saturday sa payout sa Educational Assistance ang programa sa DSWD, no? So ti sa second Saturday nangin matawhay, no, ang tagtaganay ti subong I hope nga December pila, no, gid ang kabukusan nga na hatagan sang financial assistance sa DSWD para sa mga estudyante naton sa elementary, sa high school, sa senior high school, junior high school kag sa kolehiyo naton sa ring nga mga kauturan. O ti sige, no, i-check naton be ang report sang patrol. No, diri makabaran sa bahin sa ato sa ring pagpagalagad diri sa ato sa ring nga para tuntunan, no. So ti ang impormasyon nga nabato naton diri, no, coming from other LGUs, no, diri sa bahin sa probinsya sa Negros Occidental. So why gid sang problema, no, nga way sa dako nga problema, no, nga na ang kondre ko na experiencean. Bombo Cherry sa patrol check naton ang report, please come in. Yes, Bombo Pons, nangin matawhay ang third payout ng DSWD Educational Cash Assistance sa isa kadako nga mall sa syudad sang Bacolod. Suno kay DSSD Paset Atero, wala sing problema sa proseso sang tagtaganay. Apang may wala nakakuha sang cash assistance kay tungod ang iban parte sang Pantawid Pamilyang Pilipino program o kon 4Ps. Kagang iban wala na certified ang ila papelas o kon ang enrollment form na nila bumupos na gikan sa registrar sang ila tagsa-tagsa ka eskwelahan. Nagsuno kay Ma'am Pasitero ng 516 tanan ka kliyente ang nahatagan. So sa dira nga 516 kliyente bumupos, ang taga-isa ka Iloy, siyempre may iba niya nga duwa ka estudyante ang iya nga ginapaeskwela. So balitanan nga beneficiary o kunang estudyante 690 tanan nga nakakuha Bombo Funds nga may total amount nga ginpang nagtag ang DSWD nga 1,730,000 Bombo Funds. So sa Bacolod din na niya. Nagsugod sila alas 7 sang aga kag natapos sa alas 3 sang hapon ang payout bumapos. Sa Bacolod na Bombo Cherry, sa Bacolod na ng sobra 1 million? Yes, Bombo Pons. Oo. Amo na nga budget, Bombo Pons. Oo, sa 500 plus to? 516 ka clients, Bombo Pons. Pero ang tanan nga natagan, gid nga estudyante, Bombo Pons, is 690. Okay. Yung ibang day nga members ang 4Ps, way ginaiya ka kwanaw, way ginaiya ka balong dugan ng panwagan, tadi nga basta 4Ps member ka mo, hindi na kamo magpa-registered kay ma-disqualified man kamo Japon. Yes, Bombo Pons, mabase ga expectar sila guro nga makalusot Bombo Pons. Oo. So, Bombo Pons, siyari pamatian naton ang DSSD head sang Bacolod nga si Ma'am Pasita Tero. Ilang man wala kita problema, no, kay smooth man ang proseso. Amo lang nagaling nga ang iban na disqualify kay may nagsulod nga pantawid gyapon kag ang iban iya wala bla ma-certify ang ilang nga certificate of enrollment sang registrar ng computer generated kinahanglan ipa-certify gid sa registrar kani. So amo nang mga iban nga wala nakakuha sang subungan. Ang total na mo natagan is 516 ka clients, no? Nga naga-benefit ng 690 beneficiaries. Meaning 690 ka kabataan. Kag ang mga naga-kadto dira, 516 mo naging pangbayaran nato ang DSWD. Di ba, 701 ang online application, ma'am na? Oo, may iban dito sa 701 gani, ang online kidya is 404 lang niya. Yung pasilod nila nga online registration. Ang iban to ya, mga wala mabayran, balasang last week. Kag ang mga naka-standby, evaluate nila, may ara nga nagsulod pagid nga mga 130 or wala lang kiko. Basta may nagsulod nga mga pantawid gyapon, no, so ginminus na
Sa 701, ang limpyo lang git nga ginbayran subong is 516 lang git ka client. So, pilata na ng amount mo na napagwa? 1,730,000 mo nang nagbayad nato. Sige. Mo nang ginbayran sang DSWD. Emphasize ko gid na. Ginbayran sang DSWD is 1.730 million sa 516 ka client. May fourth batch pa, ma'am, nga patigayonan, ma'am. Maulat lang kita ka further announcement. Kaya yan ang DSWD mo. Hindi na ni kontrolado kung anong mga plano nila. Kaniya kabulig lang kami ni Saila. Kung anong desisyon ni Secretary Turco, hindi mabalas na ito na susunod ng Highland. So, ma'am, ang maminsahin mo, ma'am, sa nakabaton, na ma'am, kagsawala, nakabaton? Isa mga nakabaton, ibakal nila sang ilang supplies fully. Kagsawala nakabaton, nga nag-online, simulat-sulat lang kita kay kadamo gid sang mga nag-apply online kag kinalantaw ta pa na gina-duplicate ta basi may mga pagtawid pa dira or basi may mga ara da nga nag-duplicate ilang ngalan dala sa isa ka household. Ang utaway lang gito yan. Wala giting duro nga gamo. Kay alas 7 na upisa na kami to pasaka payout natin. Until natapos kita mga alas 3. Okay. Bobo Cherry? Yes, Bobo. Until kwan ba niya? Until September 24, so may 3 pa kita ka Sabado? Yes, Bobo. Oo, 5 until September 24 paning tagtaganay. So may 3 pa ka Sabado. Oh, yes, Bobo Pons na. Pero patan natin mabalaan kung sa diin naman kag San-O. Liwat. Oo, okay. Anyway, last week do sa SM man subong base i-maintain na lang nila na da. No, kaya mo na dang mas dako-dako nga lugar man, no? So ti nami gid ginapangibulahan ta gid ang DSWD kay ti wala sang ginamo compared to sa first day nga ti do hindi gid ma-intindihan, ha? Kani Bobo Pons nagnami gid ang sistema nila sa tagtaganay. Sige, sige. Salamat gid Bobo Cherry. Yes, Bobo Pons, balita gikan sa Patrol. Ako si Bobo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo. Sige, salamat sa Patrol. Report naman ni mga kabaran ni Bombo Cherry Grace Santillan. Diriman sa ato sa iya nga pangalagad. Kudos, sa mga kauturan naton dira sa bahinsang Department of Social Welfare and Development o DSWD. Angot sa siling maayo nga performance sa tagtaganay. Siling ko ba sa kwarta gaminit na matas ang tawo, no? So ato naman dira i-monitor tan sa gusto, no? Kung balati nagkadto magid na sa pagpamakal sa mga school supplies. Base gina-confiscar bla gina-hold up bla ni kuan bla ni mama ni papa. Gina-sugal niya to iya. So muna, no? Next ang imuon sa DSWD para ma-monitor ta para next time nga tagtaganay hindi ta na pagtagaan. Maluoy mata sa estudyante lag sala na nagaangkon sa muna ang makwarta. No, kwaon ta pa okay lang na kon kwaniti do refund sa enrollment pero ti mas mahiti ko bakal bugas okay gina ya. Why gina question? Bakal sudan no ang iba na basta unahon gid na yung kinanglanon sa mga eskwelahan. Sige, 32 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi, diretso ko na lang nito Alang-alang rin siya po natin dari sa ato sa ringa para tuntunan tagsa ka Sabado until 8:30 lang kita. Standby na kamo sa sponsored block time adin off danyo kami Japon karon sa Santos Rosario. Sabado subong edisyon petsa 3 sa bulan sang Setyembre tuig 2022. Kag sa aton sa ringa Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. May 113 na lang kadlaw ang nabilin antes magabot ang adlaw sang Pasko. Ayon agad si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa popo na pagpumati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada.